Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Maayong gawi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman tanan maka-aksyon, sinari na kita sang panahon. Check na to nabing lakat sang panahon diri sa Bacolod, kag probinsya man sang Negros Occidental. Kabugnaw sang panahon mga ka-aksyon, ilabi na gid sa mga kaagahon blaba, batyagan mo gid ang pagdulot sang huyop sang hangin, inidulot sang amihan. And kamay pa, nga mangin matawag yapon ang aton sining palibot sa Sinima Tinion. I-try na ton sa linya mismo, sinong sa linya ton Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi. Mayang gabi, Action Break sa aton mga listeners, mayang gabi man. Ari lakat sa atong chimpo sini nga gabi. Martes kita karon, Enero 21 to 2020. Medyo maayo ang chimpo. Sang aton lakat sang panahon, no. Ang synopsis naton sa kabugusan sang aton pungsod ang hangin amihan o northeast monsoon naga-apekto sa kabugusan sang aton pungsod Pilipinas. Dito sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region Aurora, Quezon sa Luzon. Mangin magalumon ang kalangitan nga may mahinay kung manipis lamang ini nga mga pagulan. Tugay ni sang amihan o northeast monsoon. Ang Metro Manila naman kag sa iban man nga bahin. Sa aton pungsod may pag-uum-guum ang kalangitan at nga magalumon ang kahwaan. Pagaupdan man isa may naligwin nga mga mahinay o kung manipis man nga mga pagulan, halin man ini sa gihapon sa amihan o kung northeast monsoon. Ay may ara mabatyagan sa aton kapungsuran nga may kasarangan hasta nga may pagmadlos nga uyop sang hangin. Magahalin man sa gihapon sa amihan o kung minhan na sidlangan, maga-impluensya sa kabugusan sa aton pungsod nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya padayon nga may pag-uumguman ang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May dulot man ini naligwin nga mga mahinay kung manipis lamang ang mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. While makaagom kita diri sang may kasarangan hasta nga may kabaskugon man nga huyop sang hangin, magahalin man sa gihapon sa namin na sidlangan o northeast, maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Alas 8:18 sinikaron nga gabi ang taob naton 1.4 metro ang kada lumon. Ang unas naman magabalos alas 4:27 karon sa kagahon sa takos nga 0.1 metro ang kanabawon. Kag alas 5:44 sini nga hapon
nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak ini siya alas 6:07 buwas sa aga. Sa subong hari kita 26 degrees Celsius o kon 78.8 degrees Fahrenheit. Kung kabugusan sa aton lakat ng tiyempo sininga gabi. Puwerte ka bugnaw sa kagahon, Sir Gan, no? Bugnaw. Puwerte ka tugnaw. Tugnaw gid matuod. Sige. Sir Gan, salamat maayong gabi. Okay, welcome. Yes, sir. Maturo-taway nga ton sini nga palibot pero di tawhay ang akong dulonggan. Galagapok. Sige. Dogin tupan sang 2 ka kilo nga kuan ba? Martilyong dulonggan ko. Ano nang ilang nga telepono daro bakal ano bugat. Grabe ba sige. Anyways, mga ka-aksyon sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang taytay gilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40 na. Nasubong nga adlaw Martes. Yari kita sa Enero 21, 2020. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa may mga utod na to dira mag-aksyon nga gusto gid hatag sa inyo siring nga komento, opinion kag reaction. Ang aton siring kuan karana, ang aton siring mga issues kag balitaan hatagin nyo sang reactions. And why lang ang greetings nyo, support nyo lang ya. Not all greetings lang kita nga greet. Kay ka nami man kami mga opiniones kamudian. I-type dira sa inyo sa mga cellphone kay ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon, Firing Line. Firing Line. Sa kinandan onboard na, ini sa Aksyon Brian Morden. Of the night kita, tubtob las 9 ang takna sining gabi. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon, Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iyang gabi. Pamati sa aton sini nga mga mamumugon ka mga plantadores diri sa Negros Occidental kay na may maayo nga balita ang ginpatigayon nga hearing kaina sining sugar liberalization didto iya sa Kamara. Kung ina karon i-plaster naton kay na may ara sang duha ka resolution nga ginpaboran para iya sa tanan nga pumuloyo dabi na gid sa mga plantadores kag mamumugon. Kag first, lakip na kita dira kay ti Negrosanon kita. I-check na rin karon abi samtang sa iban nga balita Lieutenant Colonel Espinido naghatag sang duha ka semana nga ultimatum time frame sa mga durugista sang Barangay Banago sa iya kaina nga pamulong-pulong dito. Daw kulubaan ini ako nakulbaan ko sang sitwasyon kay basi bla ko na nang himuon ni Colonel Espinido, Lieutenant Colonel Espinido after 2 weeks ang iya sining ultimatum sa nasambit iya nga mga durugista. Imagine mo na kay nang may pamulong-pulong siya las 8, las 5 sang aga may baybas pa iya dira sa may Banago gyapon mo. Way gidya kahadlok gyapon. Sa iban nga balita, mga biyan pa tayo. Sa makabunggo ang ilang ginasakyan ng motorsiklo dito iya sa syudad sang Silay sa truck. Kagabi may aksidente man sa Granada, patay man niyo ang motorsiklo nakabunggo man sa truck man nga nagdulog, dumunggo man siya, bumunggo man, patay. Kahapon tiyan mo tong sa Mansilingan, nga ang senior citizen to nagsakay sa jeep, sinangit sa nagahagunos nga truck, patay man. Kinano nga sitwasyon, ano yung paghililinay, abe? Sa iban nga balita, makaksyon sa lokal, sa probinsya, 8 ka mga barangay sa Banwa, San Isabela, Negros Occidental. Problema gihapon sa insurhensya yaho. Meaning inatiran gyapon sa ginatawag naton miyembro sang New People's Army mga kaaksyon. Ining 8 ka mga kabarangayan sa Isabela. Kag eksperto kinahanglan para sa localized nga pistok suno ya kay Governor Lacson. Basta may ara dira sa eksperto sa localized sa pistoks abi presentar.
Sa Bacolod nga balita, maka-aksyon, Mayor Bing may reaksyon sa pagtawag ni Espinido nga siya Bulay City ang syudad sa Bacolod. Isa na kasimana, subong palang katag reaksyon sa koabing alkalde na to, no? And Mayor Bing target nga mapanagtag ang libre nga school supplies antes magbukas ang klase subong nga tuig. Dira kita. Kag sa pag-insyende ko aksyonan, correct me if I'm wrong, 6 million pesos ang i-donate sang City Bacolod sa Taal Volcano victim. Nakabasa ka? Merada. Tumalagsa, i-check, abe. Grabe, 6 milyones iya ang i-donate sang syudad sa Bacolod dito sa Taal Volcano victims makaksyon. Iya sa probinsya, 1 million. Do karami, no? Pero ang hambal ko dati mo na, sana all. Kay si Isko Moreno, Action Well, ang iya 4 million pesos nga talent fee niya, halin sa mga companies nga gina-endorse niya, ginhatag yatanan sa Taal Volcano victims, no? Sana all gyapon. Grabe yan, no? Ti goods gina nga balita para sa aton. May mga tao pa yang nga maluluyon gid kag may ara sang tagipusoon nga nagabatsyag sang sitwasyon sa mga utod naton nga biktima sining Taal Volcano, mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Balikan ko na karon mga balita lokal, labi na gid ang paghatag ni Aksyon Alvin Graba karon sa resulta kag anong unod sa pamulong-pulong ni Lieutenant Colonel Espinido dito sa Barangay Banago. Dirikit anay sa dalagkoban nga balita sa nasyonal. Oy, dito iya sa Cebu makaksyon mayara sang 5 ka tuig nga bata iya nga taga Wuhan, China. Ang nagkadto lang diri sa pungsod Pilipinas para mag-eskwela sang English makaksyon. Nagsakit ang iya sini nga tutunlan, nagsipon kami mga irritation ini siya. Pag-check sang doktor, kuaan sang dugo, padala dito sa laboratorio sa Australia. Nangin positibo iya sa coronavirus. May coronavirus to gina-check karon. Aside from sining 5 years old may kaksyon, may 3 pag isang gina-monitor man sa sining nga mga tiniyon. Kamay pa nga matap na inigalayon kay kadelikado maning coronavirus nga ini maglapta diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa iban nga balita mga kaksyon dito ya sa national, si Education Secretary Leonel Briones nagapanawagan karon sa gobyerno sa Pilipinas nga dapat prioridad nga mga proyekto karon sang Duterte administration. Amo iyang pagpatindog sang evacuation center. Kay kabalo ka dito sa Batangas sa province and Cavite sinimatiniyon. Hamako mo na mga 70,000 iya ka mga buluthuan ang wala nakabukas ang ila sini nga klase humalin nga nag-erupt iya si Taal mga kaksyon. Bangod ginhimo ini nga evacuation center sang mga pamilya kag individual nga napiktuhan sang Taal Volcano, mga kaksyon. Sa nagakatrasar ang klase iya sang mga kabataan bangod sini, no, nga wala sila sang evacuation center ang aton sini nga gobyerno. Samtang ginpostpone na naman ang pag-amyenda sang 1987 Constitution nga hearing, mga kaksyon. Bangod nga may ara sang prioridad nga ginatutukan karon amo ni ang interagency body sang constitutional reforms. So check naman naton kung saan o naman ini. Kabalo ka ining naduso nila nga federalismo sa pungsod Pilipinas. Tiway pagyapon ini para sa akon giniguro daw malabo mangyari ito, ano? Tagalog tayo ngayon. Nandaming nakikinig sa atin na Tagalog doon sa Metro Manila. Sa iban nga balita makaksyon sa national, si Presidente Rodrigo Duterte posible gido nga magatambong sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Leaders Summit sa Las Vegas, Nevada makaksyon sa Marso. Gin-invite sa abiman ni Presidente sang US nga si Donald Trump. So for the first time basi makakitanay ini sila nga duha kag ang hambal ni Attorney Salvador Panelo makaksyon. Kung magambal kita siyan summit, magatambong dira ang 15 tanan ka mga lideres. So dapat si Presidente Rodrigo Duterte atuman. Bakit anay ni sila ni Trump? Kung isipon tagid 2017, gin-invite ini siya ni Trump ka magpadulong dito sa US. Pero nakaistoryahan na sila once iya sa cellphone. May ara to sang petition mo ang mga senadores dito iya sa Amerika
nga bawal magkadto ang mga opisyal sang Pilipinas nga nagsuporta sa pagpapriso kay Senador Lila de Lima. Timpamangkot diri karon si Presidente Rodrigo Duterte ayhan pwede didto kati bawal man ayhan ini mga opisyal naton sa gobyerno di nga nagsupport sa pagpapriso kay de Lima. Hambal diri sang ambasador, hambal diri sang taga-US man, siya sa 2020 nga ini ang ginpirmahan ni Trump 2019 ato mo. Ate basi pwede man lang. So nagapakita lang nga ginlubag ni Trump ang amo iyang kasuguan o kon amo iyang resolution rather sang duha ka mga senadores kag ilas mismo didto nga Congress kay tigin-invite nila si Presidente Rodrigo Duterte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iban nga balita makaksyon sa nasyonal, ariho, talulupang doon ini para iya sa mga kapulisan, no? Para iya sa aton sila kapulisan diri sa Pungsod, Pilipinas. Kay palayag ni Lieutenant General Archie Gamboa sa isa ka programa nga may ara sang severe iyang punishment ang pulis nga madakpan nga nagatransaksyon ka nagaproteher o kung ano klase iyang connections niya sa mga drogista kag sa mga nagabaligya sang droga. Siya kung nagaprotect ikaw, kung naman nga sitwasyon nga involved ikaw iya sa illegal nga droga nga pulis, medyo lala ang punishment ng imo sining agumon kung madakpan kag mapamatud-an ikaw. Ini kabahin gyapon sunod kay Gamboa sang PNP nga internal cleansing nga ginahimo nila sa Sinimat Tinion para mismo ang hanay sang kapulisan una nga nagapanglimpyo sa mga kaangay sining nga mga naga-involve sa illegal nga droga sang sagi kita panglagas sa iban nga mga public officials kag sa mga simpleng sibilyan kag sa mga drug lords mismo nga naganegosyo sang illegal nga droga. Kaya Gamboa, tutukan ko pagidi kag halalong kay mas malala nga punishment o kon penalidad ang i-penalize ng mga kapulisan nga madakpan mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Diri sa Negros Occidental do malinong na disubong, no? Duway nagid sang dinahom-dahom kag binati-bati nga may ara sang pulis nga involved sa transaksyones iya sa illegal nga droga. If ma-remember, may pila ka mga kapulisan from Bacolod ang pinanghaboy from Negros Occidental, pinanghaboy dito sa area sang Mindanao, sang pinanglawag ni Presidente Rodrigo Duterte ang ila sining mga ngalan. Ang iban nga ito nagkalamatay na dito kay pinangluthang. Ang iban, ambot, di na to sila, basi nagbag-o na ini. Ting iban guro, basi nagasigi mangyapon, ati, depende na lang na kay samtang nagapungko kuno, bilang presidente sang Pungsod Pilipinas si Tatay Digong, ang droga nga ini, amat-amato niya gid na, hindi manggid totally nga madula ini, pero man-neutralize lang ang paglabtas ang illegal nga droga, mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Maing balita maniyo kay sa palabuton nga mga inadlaw mga kaaksyon. Suro diri sa report nga ini bilang Duterte Legacy. Pagpatigayonon hindi lang kay didto sa lugar sang Luzon. Magambal kita Duterte Legacy makaaksyon ibida nila, ibandera nila ang mga kahimuan or nahimo na sang Duterte administration sa iya sining pagpungko halin sang 2016. So, inibilang mga programa niya nga Build Program, Universal Healthcare Law, mga kaaksyon, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kag libre yang tuition fees sa mga universities and colleges nga pampubliko. Siya ang ining Duterte Legacy, pati gayunon man sa Cebu, sa Davao, kag Cagayan de Oro. Kita yan, di tadiya kakitas ne? So, una na nga ginbatikos ni Senador Lacson, nga katimprano pa do ka premature pa, nga ipalayag sang Duterte administration ang sining nga mga hinimuan. Pero suno naman niya sa Malacanang, way man problema, importante nga ipakita kag may ara gid sang inog pakita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 54 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Amo na mga durod-dalag ko nga balita iyas nasyonal. Dito sa Bulkan Taal sa gihapon mas nagbaskog pagid ang pagtutok sang mga opisyal. Bangod nga may nagahambal nga labi na gid ang fee box bla nga daw gasaka nagiganing laba nga daw malupok na gid siya. Nagailinaway to ang mga pumuloyo kag ang mga kapulisan kay may ara iya sa mga pumuloyo nga luyag gid magbalik anay didto sa lugar nila bangod sa ila sini nga mga kahayupan, ila sini mga kasapatan, mga kaksyon. Gina-lockdown tong area mo pero may nakasulod gid didto pagbalik nila sinita ka pulis din kamo nag-agi. Tiyambal nila diriman. Ti way di pulis o way di pulis. Oh, siya di kami pagbalikon to bisan inuras lang para ma-check nilang ila sini nga mga pagkabutang to kay kabalo ka ang iban to nga mga opportunista action well, ay pinangkawat nila yung mga pagkabutang sa iban man nga mga katupad balay nila. Mga kasapatan kag iban na lang makaksyon. So ang fee box naman nakulbaan. Siya kon pamalikon kamo namon bisan isa lang ka oras o kon pila lang ka minutos basi matabuan gid bala nga amo ang pagsigabong ni Bulkan Taal bala. Ti karon basulo na naman ang gobyerno. Oh, kung malukpan ka magkala disgrasya to sila dito, mabasulan ang gobyerno, kung hindi mo sila pagpasugtan niya magbalik to sa lugar, basulon mangyapon ng gobyerno. Wagid pa singadtuan ng gobyerno. Pero dapat sundon ta ang aton sining enforcement unit. Ang pag-enforce iya sa aton sining mga opisyal, kaya mo na makapaayo gid sa tanan-tanan. Tilan tawa bala, kay pagambal nga lalagyo na kamuda, nagpinalagyo sila, kundi wagid dyan may nagkalamatay duro. May nagkalamatay isa sa evacuation center, ang may edad na. Ang isa to, yun atake sa Tagipusoon. At least, na-aware sila. Although, miyara man to gani, gidya nga, do di gidya maghalins lugar to, may PWDs, pato nga duwak bilog, nga naluwas, pila na sila kadlaw to, aral sila panago, dalawang sulod balay nila. Pero may lang ka na-rescue sila, pero ginutom na sila eh. Amo ng sitwasyon dito. So kabay pa, maplastar todo kay si Presidente Rodrigo Duterte, nagaayo na sa Kongreso nga aktuhan na kag pasaro na ang 30 bilyones pesos nga ayuda para dito sa Batangas area kag Cavite nga affected sining Taal volcano eruption. Lasay 57, Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang ang patrola with Action Alvin Graba mga kaksyon. Bangod sang pamulong-pulong kaina sa Sibukaw, Barangay Banago ni Lieutenant Colonel Jobe Espinido sa mga pumuloyo mismo kagintambungan ini sa mga barangay official sang Banago. Si Kapitan Ricky Mijares makaksyon kagabi na interview naton una diri sa action na firing line kag siya mismo nagapalitik gid subong galibog gid ang ulo niya kung ano ang pwede ya pagigahimuon dira sa Banago kay since nga nagpungko ini siya bilang barangay kapitan ang tanan ginhimo yan naman may mga badak na ganimo may mga invitation na tanan ginhimo yan na pero durog yapon ang illegal nga droga. May ginmuno diri si Kapitan Mijares kagabi nga ang iban nga nagpawaligya dira, hindi gila iya residente sang Banago. Nagakadto lang da kag nagaduso sang illegal nga droga. Ti karon, ang problema niya pagid, bangod sining guba nga imahe na sang Banago karon kung droga ang paghambalan, labi na gid sa Sibukaw area. May pila ka mga young professionals, may mga gusto mag-apply action novel sa trabaho, hindi mabaton sa kompanya. Gina-deny dahil sa application kung makitaan nga taga-barangay Banago sila. Bangod sining pagguba sa ngalan sang Banago, bangod sang droga ngayon. Pero nambal na naton to nga hindi tanan dira nagausar, pilala na sila kabilog da. Galing kiti nagdalalahig no. That's why nga subong si Kapitan katol gid ang ulo niya kung paano niya iniiplastar tanan-tanan mga kaksyon. Sa balita, sa aksyon. Ibaloon tabi ang pamulong-pulong kaina ni Lieutenant Colonel Espinido with Action Alvin Graba nga nagtutok gididto kag nagpamati man sining nasambit iya nga pamulong-pulong. Action Alvin Graba, may gabi bay. May gabi diha bay. Undang namo sa pagbaligyag siya mo. Dili ninyo kung dili ninyo gusto mabalhin sa ang inyo kadlaw bala
sa Nobyembre 1 o Nobyembre 2. O ang akong mensahe Ano sa to? Ano to? Action Alvin? Ah? Unsa to? Undang na? Undang na mo sa pagbaligyag siya po. Oh. Kung dili ninyo gusto mabalhin ang inyong birthday Oh. sa Nobyembre 1 o Nobyembre 2. Mao nyo na yung gisulti, bay? Isulti po na niya ganiha aksyon na Brian. Grabihan, no? Oo, nya napay mensahe. Unsa man? Ang akong mensahe sa mga lumulupyo diri sa Sibukaw Banago. Ayun nagpaglalumang lumulupyo ugod pumuluyo na lang kay puro tilisura na naimo hoy. Oo, lagi in taon tabangi ang mga pulis dungan ta nga mag-away sa illegal nga droga aron malimpyuhan Nan. ang pangalan sa barangay og safety against crime sa ato ang barangay. Ang isa buwano aksyon na bray kay kagina sa pagpamulong-pulong. Hindi sang kontrobersyal nga personalidad sa idalom sang Philippine National Police kag karon BCPO the Deputy City Director for Operation kag tagpamuno man no sang City Drug Enforcement Unit sa Siyudad ng Bacolod nga si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido Action na Brian nga ang pangabay niya sa mga pumuluyo sa Siyudad ng Bacolod, particular sa Sibukaw Barangay Banago nga unta to na no ang pag-engage sa illegal nga droga. Actually sa pagpamulong-pulong kay ni Espinido sa dito sa Sibukaw, sitio Sibukaw Barangay Banago nga gintambugan actually sa mga officials ng barangay, labi na ni punong barangay Ricky Mijares. Upod na ang mga purok chairmans, kag ginabulubanta mga 200 or 300. No, ka mga pumuloy sa sitio Sibukaw, kag kabugusan man sa Banago. Nga nag-attend sa pagpamulong-pulong ni Espinido, ginpatag sini ang katuyuan nga luyag niya ang kalinong para sa siyudad sa Bacolod. Sa diin, suno saya, nangabay si Espinido sa mga drug pushers, kag drug protectors, kag iban pa aksyon na Brian, nga unta to na ang pagbaligya sa illegal nga droga. Agud wala na siyang Stop! Sabi ko na stop! Stop ko na. Oo. Stop, kid. No, stop. Stop. Undangan na ang pagbaligya sa illegal nga droga. Aron wala na siyang kabuhi nga mautas pangod sa illegal drug operation action bribe. Sa baylo, nagpangabay si Lieutenant Colonel Espinido Action Bribe nga para sa mga pumuluyo mismo, no? Nga magpakig-isa sa mga kapulisan. Suportahan ang mga kapulisan sa syudad sa pagpakig-away against sa illegal nga droga bangod madamo na ang naguba nga kabuhi bilang resulta kag epekto abisa nga shabu kag kun taon ta aksyon na Bray si Espinido ang may kaisog kaida sa pag-atubang no sa pag-atubang sa paghatag sa pamulong-pulong agod dyan to iplastar ang posible katuan sa mga illegal drug pushers o kung mga drug pushers, drug dealers, kag drug protectors, kay kung hindi sila magpuntat sa pag-engage sa illegal nga droga, suno kay Espinido nga wala gid sa sang may mahimo o sarang nga mahimo, kundi may posibilidad nga hindi sila ang mapatay matapos kinhambalan sini Action Brian. Kung ang isa ka tawo, particular ang isa ka drug pusher o isa ka drug protector, napasakaan sang kaso. Kag nagwa na ang mandamiento de arresto. Lisensya na ini para patyon ang isa ka tawo. Grabe. Kay naahen Action Alvin sa imo paglantaw, to may mga users kag mga pushers nga nagatanga man to ka nagapamati abi kay Lieutenant Colonel Espinido. Action Brian, kung tigilalaman ang Sibukaw Barangay Banago, pasensya sa iba ang iba no. Only few lang. Pila lang na sila daya ang nagagamit. Hindi sila tanan. Galing kay in the name of Sibukaw, ti daw nagdalalahig na malamot ang balko blakina. Tungod sang iban dira nga nagahimo sang sining abisyo halos tanan nadalalahig na. Aksyon na Bray, sa pamangkat mo kagina, nagapati kita, kaya madamo sa mga nagabaligya, abi, sang suspected shabu ang ara dira. If you may remember Action Bray, ang kilid bala sang
stage bala sa along stage ko sa plaza sang sitio si Bocao. Dira man tiner ang controversial kag sikat sa tuanay sa pag kung illegal drug ang paghahambalon kag napatay, in fact napatay naman. Ay na bilang si Rami po ha. Dira dampi ang iya sini nga puluyan. Lapit lang gid kay kagina action bray may sound system nga ginda butang gid action bray sa may stage. Asin ka formal gid nga pamulong-pulong. Asin daw nangampanya gid lang nga ako. Botohon niyo sa umaabot nga eleksyon do amo National Alvin, no? Action na bright kung pagalang taon ta daw pamulong-pulong sa isa ka politiko pero this time hindi politiko nagambal kundi pulis na mismo o kung ikatlo abi nga mataas ka opisyal sa syudad sang Bacolod kung sa kapulisan mismo nga paghahambalan. Ay number 3 ni siya mo Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office ka nagpamulong-pulong dito sa syudad sang or rather sa sitio si Bocao na may kaisog abi nga paandam no sa mga pumuluyo nga kung hindi sila maguntat sa pagbaligya sang illegal nga droga may posibilidad nga lain ang birthday o lain ang kaadlawan makadto imbis na regular nga birthday nila makadto sa Nobyembre 1 kag Nobyembre 2 isa na ini kapaandam. Tekon ikaw insindido kasi na nga mga statement action Alvin masala ng espiritu mo na kon user kag pusher ka? Yes, tuod in action pride no. Isa na ang sa mga ginahambalya kung ikaw abi o kung isa ka tao abi o kung isa ka pusher o protector abi ang nag-attend kagina kung halimbawa gid man ara siya kagina may posibilidad action Brian may paandam na on his part and at the same time kulbaan na kay ginambal ni action Brian magluwas nga sa iluhon ng birthday may ginambal pa siya kung ang isa ka tao na applyan sa warrant of arrest lisensya amo na ni ang lisensya para patyon amo na yung patimaan nga may posibilidad kung hindi siya mag-surrender patyon gid siya action Brian mapatay lang siguro kung nahana siya magbato ay pero kung pagkakita niya sining warrant of arrest nag-hands up malang siya tinunid na guro nga pusilon siya pusasan talang action Alvin sa tuod din action na Brian kaya hambal naman gani kung may drug operation lugay ka mo dalagan lugay hindi gid ka mo magdalagan kay kung madalagan kag matiruhan ka mo subli subli nagatalikod siling niya suno sa iya hindi na iya mapatas kung matiruhan ka mo nga nakatalikod kakulolbaan gibiabe kiti isang pagbagong salta diri ni Espinido sa Bacolod ang mention to ni Presidente Rodrigo Duterte you are free to kill mo somebody nga nagayos sang illegal nga droga. Amo nang klarohon tada, hindi kay mangmatay bisan may sala Yes, action Bray. That is why kagina sa iya sini nga pagpamulong-pulong although action Bray aminado gid no. Si Espinido nga ining mga drug users bala lain sa drug pusher. Drug users amo ni ang nagausar abi sang illegal nga droga. Biktima sila sang mga illegal nga buluhaton, sang mga illegalista. That is why suno sa iya kung may isa pa katawo nga gusto magbag-o buligan ko. Out of 99 nga mga tao nga gusto magbag-o buligan ta kamo pakikisa lang kamo sa mga kapulisan agud mauntat ta ang pagbaligya sang illegal nga droga diri sa sitio si Bocao. Kay suno sa action Bray nga ang nakalapot na sa regional office o kung police regional office sa regional office abi ang pangalan sa sitio si Bocao o particular ang barangay Banago nga madata ang transaksyonan isang illegal nga droga. Okay, kung mag-surrender ka to diya, way labot sang rehabilitation sang lawas kag utok mo i-rehab ka pa ni Lieutenant Colonel Espinido sa biblical iyang aspeto action Alvin kay marunong ini siya magplupangamuyo action Alvin. Ang iya pagpabulong-pulong action Bray kunti sa mga seminarista be o na maara sa theology nga ginahambal nila daw apologetic theology ang iyang approach may unod kay may biblical ginausar mga biblical nga mga kung medyo religious sabi in short action Bray sige religious ang iya siling approach nga kung mahimo kay siya mismo nagambal di kung tugutan sang Ginoo nga mapatay ka mo patyon gid ka mo iya oy hala ti sa ina action Bray kay siling niya dapat mangin sentro sa aton siling nga kabuhi ara mismo ang Ginoo agud adtong gaserbi kita sa pumuluyo sang tampad kay suno sa iya
madugay na siya nagserbisyo, masobra 20 anyos, mga almost 24 years na siya sunod sa iya. Nga nagpangalagad bilang pulis. In fact, PO1 ang ranggo niya, 12 anyos. Grabe, no? Oo, pero sa PO1 ko nga, gusto ko diriya, kaya ang gusto ko hindi ko gusto magpa-promote, kaya gusto ko buligan ng mga tao apektado sa sining nga illegal nga droga, and that is why nga sunod siya, I just so happen nga na-promote kaya diya tub-tub karon nga nalabutan ang iya sining nga ranggo nga Lieutenant Colonel sunod siya, na bangod man sa gustuhan man sa Ginoo nga pa-promote, kag makabulig man kita sa pumuluyo, that is why sunod siya, hindi niya luyag magkatod diri sa Bacolod. So ang iya galing nga promotion gani hindi iya kay PIM Ayer ini siya PNPA kundi iya halin sa PO1 nga na-promote via sa iya sining the best iya nga performance bilang police section Alvin. Section Bray Roost from Darangkabi. That is why sunod sa iya. In fact, sang na-assign siya dito sa Albuera, Leyte. Sa pagpakig-away kontra illegal nga droga, hindi way niya ginsanto ang opisyal sang Albuera. May mga pulis nga ginpasakaan sang kaso. May mga miyembro sang PIDEA and even ang regional director ng Philippine Drug Enforcement Unit ang ginpasakaan sang kaso. Even ang iya sining nga mga classmate nga police section Bray, pinasakaan man sang kaso angot sa illegal nga droga. Kusing gran suno sa iya, wala ko nagahatag pasaylo kung illegal nga droga. Pero kung gusto ninyo magbag-o samtang temprano pa, magbag-o na aksyon na Bray. Kaya kung madumduman mo aksyon Bray, last pinalang tiniligdan na mga simana sa pagbalik sini diri sa siyudad sa Bacolod. Pila lamang ka adlaw ang iya sini nga gindahatag nga ultimatum nga kung hindi ka mo magbag-o sa pagbaligya sang illegal nga droga, sige pa-engage ninyo sa illegal nga droga, makita na nas punta. Rason diri action Bray sa pamulong-pulong man Espinido, nagpanawagan siya sa pumuluyo nga gilayon i-report sa iya sino sa mga pumuluyo sang barangay Banago ang padayon nga nagaduso sang illegal nga droga. Sino sa pumuluyo sang barangay Banago ang nagapag-angot sa mga politiko kag gisubog man sa mga kapulisan nga nagaserbi protector sang illegal nga droga, i-report gilayon sa iya action Bray. Naghatag pa siya sang iya sining cellphone number action na Bray, kung anong number sang cellular phone nga pwede gamiton para ma-report sa iya, kay siya mismo sunod sa iya, hindi ka mo magkabalaka, hindi ka mo magkadlok. I-text lang sa akon, hindi lang ang i-text sa akon nga, hi, good PM, kumusta ka? hindi na, sunod sa iya. Simple lang kagidirekta, sir, ang akon dirito padbalay. May illegal nga transaksyon, kagina pa ni, may ibang nga tao diriyo, may dala nga bag. Ang bag sini, way ko duda kami. Sunod sa iya, i-report ina sa akon, kay ako mismo makadto dira. Siya mismo, kami magluwas kung hindi siya madalabi sa may dalan, along the roads. Harapan, kalapad man sang dagat sa area sang Banago. Languyon ta, kagkatuan ta dira action Bray. Sunod sa iya. Action Bray, ang number, yatag talang number nga ginatag niya action na Bray. Hindi lang. I-kwanta na lang, batian ta na lang siya. Reaksyon na Bray, pamatian ta ang pagpahayag kag pagpamulong-pulong ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Pero ako muhangyo ko ninyo, try sa ako Kay walain magdakop ug magpusil sa pulis. Si Espinido lang. Pulis gihapon. Di mo makadakop sa pulis. Kay civilian man mo. So, kwanta, prangkata pagkasulti. Kinabuhi ko ang akong kontra walain pulis gobyerno para ninyo nga mga tao nga makonsensya ko nga dili ko mo trabaho gumikan sa inyong sweldo nako. Naaman ko dinhi sa Bacolod gibutang. I do my best. Kotop sa ako mahimo, kauban sa akong Ginoo. Wala may kung ang tanan pulis magtrabaho pa abi ninyo. Kung ang tanan pulis magtrabaho, dili na si Espinido makabot sa Bacolod. Ano man ang kalainan sa pulis din niyo og sa ako Sir, superman ko. Kadiferensya ko lang kay naa ako'y tinuod nga Ginoo nga gisandigan. Mao lang. Konsensya man gud na maghatag. Konsensya. Pero ingani lang ako Dili ko magpugos ninyo sa Ilonggo. Anong pugos? Magpilit. Dili ko magpilit ninyo. Padayon mo.
Kay tagaan tamog milagro. Padayon mo. Ato tanahon. Kung naa mo yung mga plano nako, suko lang. Suko lang. Ako tamong gi-invite, no? Kung gusto mo kung testingan ko ninyo, go, wala tayong problema. Pwede man makakuha ka ng inyong parenting na mga armas. Pasukula kay makonsensya ko mo patay og tao kung dili mo sukol. Makonsensya ko. Ato i-try. Dali raman mo din balok ka pulis. Anytime ang pulis mo sod og balay pares karon. Kadlawon, gabi, pares din nga naay dagat, langoy-langoyan ko na lang dagat. Tan-aw na to, manuktok ka na sa inyong balay. Or, i-try ninyo i-track ang akong record. Ako'y mangunay. Dili ko magsugo. Para at least kamo nakita na ako oron, tanawan niyo akong naong. Kamo nga naminaw nga nagduwa og drugs. Na maligya og syabo. Memorize ninyo ang naong ni Espinido. Kay maabot ang panahon nga mumata ka nga ako na imong katubang. Ana lang kasimpol. Basta inumdumin ninyo, dili ta kontra. Ang pulis protektor sa inyong kinabuhi o sa inyong butang. Mauna ang pulis. Ang pulis ang protektor sa inyo kabuhi kag pagkabutang. Grabiha, no? Grabiha, no? Tanawa, inon, domini ang akong naong. Sa pagkakaroon pa lang, dumduman na, patinin nyo na ang itsura ko, ya. Kung ikaw naminaw ato, gagamit ka illegal nga droga, mahadlok na, burag karon pala mismo, i-rehab na nimo yung kagulingon na ni action na Alvin, ano? Maupod lagi action na, Brian, maupod lagi. Bitaw kay, grabiha to niya, patinin ni ko ang nawong. Basig mulangoy-langoy ko dinhi sa ninyoang dagat unya pagbugtaw niyo sa buntag na nakospiltahan ninyo diha nanuktok na. Isa pa na action na, Bray. May mga konlantaon ta, Bray, puro may mga unod tinaga nga ginabuhian. Waygid bukog puro unod. Waygid bukog, waygid puro unod gid ang mga tinaga nga ginabuhian abi. Si Police Lieutenant Colonel Espinido sa mga pumuluyo sang sitio si Bukao. That is why init suno sa iya nga mas kinanglan naton subong kung gusto ninyo sang pagbag-o buligan ta kamo kay agud madula ang negatibo nga pangalan abi, especially kung magambal nga taga Barangay Banago ka, apply kami at hindi ka daw gaduha-duwa pa may posibilidad kay Gimbauton kay Barangay Banago amo ni. That is why suno saya dapat buligan ta tinduan ang inyo ugsaran para mangin maayo sa pumuluyo man hindi lang sa syudad sa Bacolod kundi mangin ni emplo suno saya sa pila ka mga lugar sa bungsod sa Pilipinas Action na, Brian. Ang ginhimo nga pamulong-pulong kuha na to, pahibalo na to nga tiway na siya nagkulang sa pag-inform, sa paghangyo, sa pag-apilar, tanan na lang engganyo, nga ti surrender na kamo or di gani ululuntat na kamo or else base magkala disgrasya gid kamo. So kon kamo nga magginikanan or pamilya sa mga nagagamit ka nagaduso dira sang illegal nga droga, partikularmente sa Sibukao kag kaiping nga mga sityos dira sa Banago nga affected gid man sining illegal nga droga, starting tonight dapat munuhon yun ng pamilya no nga stop na, i-stop lagi. Stop. Sabi ko stop na. Stop. Sabi ko stop. Kano sa pa mo i-stop ni sila yung taon dong Alvin? Lagi. Ang tod ron nga kung mahimo unsat na undang na yun. Undang na in town. Undang na maunay pangamuyo o amoy na ang pangamuyo kay kita mo action bribe bisan siya mismo ang mga approach niya no. Hindi gid man may pagkabiblikal. At the same time religious katama ang iyang approach although sinipton. Pero action Alvin, kumusta ang mga nawong sang publiko kay na while listening Espinido abi positive ang reactions sa ila sining pananawan mo abi or may nagapangyam dito or ano nga sitwasyon? Likod ta kagina action na bray kung kunti ara kita sa tubang mismo sang entablado sa pagkuha man sang live video kagina kay Espinido. Ang pila ka mga official number 1 nakita naton ang laragway kag expression ni punong barangay Ricky Mijares. Upod man ang mga opisyal sang barangay and even ang mga purok chairman nga aras likod ta kagina
pabor sila aksyon na Bryce sa ginahambal man ni Espinido. Kay suno sa ila sa tutud lang sir guba man ang amon diri pangalan. Aminado sila aksyon na Bryce nga guba or rather suno sa ila nga basta taga Sibugao Barangay Banago. Kung ara sa gwa, medyo guba ang ila sila nga pangalan. That is why kagina sa pagpamulong-pulong ni Espinido, nakita dito action Bryce nga positibo bala ang response sa mga tao kag pumuluyo nga nag-attend mismo sa pagpamulong-pulong. Dala ang katapusan nga pagabay ni Espinido nga buligan lang ang mga kapulisan. Wala gito may isa ka konsehal sa Bacolod Action Alvin nga nakaupod? Wala kita sa may nakita action Bryce. Actually, why na-invite? Ano nga sitwasyon? Posible sa pana action Bryce, no? Isa pa sa pamangkot na. Ang tani ang Committee on Police Matter bla kag Peace and Order present na siya dapat dito kay we're talking here about the Peace and Order Action Alvin, hindi kay agriculture. Oo, isa pa na. Yeah. Kay kabalo ka action na Bryce kinanglanon man nimo kay kabalo ka basta crime gani, pangod down sa illegal drugs dira kasugod ang mga kriminalidad mo. Dapat involved din konseho diri kung anong mga tikang himuon labi na gid sa problema sang Banago subong kag hindi lang Banago kadamo pa sa mga barangay subong Libugando man kung paano papaso ng illegal nga droga. Kay tupat may kilala man nga ba nga mga barangay sa siyudad sa Bacolod nga mandata man ang pagbaligya sang illegal nga droga. Action Alvin. Yes, sir. Thank you so much. On the line sa aton subong si Barangay Kagawad Bantigi abi extraction Alvin. Yes, action Brian. No? So rekta diri sa patrol ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Daghang salamat action by Alvin Grava. Nga mo gini nagtutok to kay inakag naminaw gid kay Lieutenant Colonel Espinido sa Banago area. Online sa firing line. Sa aton nga linya subong we have Kagawad Jose Jesse Bantige. Sir, good evening. Hello. Yes, Action Brian. Action Brian. Action Brian. Yes. I mean kapita gali. Si Action Brian's Action Firing Lines, Action Radio Bacolod, sir. Kay na sir ara ka man to sa pamulong-pulong sir, sigurado ako. Action Brian ara ko to. Yes, sir, anong imo sa ni una nga reaction sa ginhimo nga pamulong-pulong? Siguro Action Brian daw nalingaw man yan ang tao bala samtang nga nagpamati sang pamulong-pulong ni Sir Espinido kay daw nabuhian blaliwat Action Brian sang chance nga may chance pa ang Banagong nga magatawhay kag maga-clear pagi kay Sir Espinido. Okay, so after to kay sir, ano naka-istorya ikaw sa pumuluyo dito sang wala na si Lieutenant Colonel Espinido, naka-istorya ikaw sa pumuluyo. Kumusta ang reaksyon nila naman iya sa to? Kay biskan sa reaksyon to sa mga pumuluyo Action Bry, doon nablang siling bla sa mga tinaga ni Sir Espinido, do nalipay kami kay nga mismo siya nagambal nga kung hindi patugtan sang pulis nga may maduso nga druga sa amon barangay. Pwede gid. Tiya mo nang daw kung sa bagay, amo magina siya nga di common sense nga monitor gid madali nga ma-monitor sa kapulisan ang amo sinang activity. Dahil mismo nang Batman ni Sir Espiritu. Tiya mo na lingkod ka nako sa Chansao. Nga mabuhi diwat ang kanya hindi na ang iba niya nag-action pala nga maging biktima. Sa sining activity ni sa pagduso sa duga. Pero paagi kay Sir Espiritu, base hindi na madugangan ang ining mga biktima nga nagagalamit kag nagduso nga ginahimo lang instrumento. Kaya na sir, sigurado ka to ikaw dito and ana ka sa ibabaw sa entablado sa stage. May nakitaan ka to kay na sir, hindi mo lang pag-mention ng ngalan, pero may nasiplatan ka to nga mga users kag mga pushers giban nga nagapamati man kay Sir Espinido? Sa dito Sir Alvin sa Action Bright. Hindi lang ko Action Bright kuan na, pero mostly nga nagapamati ito daw sa akon daw biskan ngalan nila daw wala bala na involved sa drugs. Daw pumuluyo gid bala yang mismo ina nga mga tao gusto gid sang kalinong amo gani ito excited sila nga nabatian nga
mamulong-pulong si Sir Espirido. May garong iban dito ti may pamilya ginman pero inang users kag pushers daw wala gito kaina. So may mga pamilya guro dito nga biktima ang ila sining nga mga pamilya basi makahutik na to sila kagawad, no? Aragi sir kay mismo to hindi malipod nga atong mga iban to mismo pagkaisa mga nila sir may araw gani nga nagatag sa iyang reaksyon parte sa pansin na Virgie gani iya naging na siya ni Rami. Pero naghatag siya sang reaksyon niya kag problema sang iya nga puro kay siya man ang chairman. So at least kay Sir Espirido. At least na amat-amatan kag sa na-mention mo kay na daw hoping kamo no nga mag-ayo liwat. Anyways, why gid man amo na guro ka grabeng sitwasyon subong sa Banago kay ti pila man lang ginis na nagagamit ka nagaduso dira o galing ti affected kamo halos tanan. Pero bangod sa ginimo ni Espinido, daw kada konsyansa nga daw magbag-o daw na bago ka ginlabyan ka bagyo pagbukas mo liwat daw naghawan abing huna-una sa publiko daw mo sila kagawad. Daw mo awong na action break do first time lang kami nga nakabati wala sa mga inaga nga mismo alin kay Sir Espinido hindi niya makupormihan nga halin man sa kabaro niya. Paano ka magtratar sir sa gin-mention niya kay nang kung hindi ka mo mag-untat, hindi ka mo mag-surrender o kung sigihon nyo na isay luhon kong birthday nyo sa November 1 kag November 2. Siguro, pero may kuwan siya action right. Nga, kung hindi ka mo mag-untat, kaya kung yung kaso nga sudlo niya, kag bumato ka mo. Yes. Wala rason niya, mahimo yung isa kabutang nga hindi man gusto. So, dira palang guro nga bahin daw, kulbaan na kita no? Kaya may mga lain na yung intensyon. Ina kung bumato ka. So, sining nga mga sinimana, kaya daw naghatag sa ultimatum nga duha ka simana, di ma-strike siguro, strike na lang mismo kompleto kag kilalayan ng mga personalidad dira. Sining duha ka simana, nagalaom ka kagawad nga may magkadto dabi sa barangay hall sa imo, sa kay Kapitan na Mijares Abi nga magpabulig na, nga magpadala dito kay Lieutenant Colonel Espinido. Kung magamo na guro action brido hindi ko magduwa-duwa kay tiyo sa wala pa gani si Sir Espinido. Kadamo ginadabla action bride nga nadala ko sa backup tree. Para mag-surrender lang. Pero ang ginakataka ko nga after sa pag-surrender kay ginambalan ko man sila gani nga ining surrender certification hindi ni siya siling nga daw siling yubla i-front nyo lang para nga sa pagpadayon sa inyong activity. I see. Good. Kundi kinalan paghuhunyugid ang sahi sang kung anong pangitanan nyo. Okay, kabayo gid at least na plus target siya taran-taran. Pero ang imo na lang bing panugyan, apelasyon, liwat sa Banago, abilabi na gid sa mga puroks or sitios mo dira nga affected gid sir. Go ahead sir. Kagina action bright no ang makuan ko lang kagina kay biskan gani pagtapos ang pamulong-pulong may mga pila sa to ka mga purok chairman bala action bright nga nakita ko nga galuntad ang hindi man amo sini ang do ordinaryo lang nga pagduso pero dito pala kadi may ginapangambalan ako to nga mga chairman niya sa chairman balon mo kay tilayo kami chairman sa action drive sa kwan mo Sibukaw bali the opposite side. Okay. Ari kami sa south, ari ni ang Sibukaw sa north. Pero gintugnan ko to ang iban yung mga chairman nga siling ko sa ibanda nga nagaduluso munuon nyo na. Kay kung anong nabatian nyo di sa pamulong-pulong, ipalambot nyo sa mga nagahimo sang illegal activities. Sige. Kagawad, salamat kid sa mga time sa mga gabi. If in case kiman may sungka da sa imo, hindi mag-hesitate nga mag-inform diri sa amon. I-text na ka karon sa number naton para i-facilitate man naton to Sir Espinido ining mga kauturanta. Ang ginahimo ni karon sang pulis kag ikaw kag mismo sa Action Radio to inganyo sa ila para ti mahatagan ti sila tsansa ila buwas damlag na kadako pa sang tsansa nila kagawad.
gani, action break kaya bumala ng katuyuan ta gani sa pagpadagan ta na opisyal nga makabulig ta sa muning mga tao. Aha. Kagawad Bantige, sir, good evening. Thank you so much. Mabuhay ka, sir. Salamat man, action break. God bless you. Yes. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang interview naton subong si Kagawad Jose J. Bantige makaksyon sang Banago kagabi si Kapitan Ricky Mijares. So, positive ang paglantaw nila sa ginhimo na Espinido. O galing kiting siya mismo na si platan niya to nga do puro lang to mayaragin man pamilya nga pamilya sa mga users kag mga pushers. Pero duwa ito siya kita sa mga nagagamit kag nagaduso gid or Siyempre, kung nagagamit kag nagaduso ka, matanga kada karon tubang mo pulis sa mga nagapanakop si mo, basin dila lang mismo, basin mapusasan ka na bla. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Damo sa nga sitwasyon kundi laylo ka na lang daan. Pero again, no, basin naga-monitor subong ini mga utod naton nga biktima sang illegal nga droga. Kada ko gisan chance nga magbago. No? Kada mo kita sang pwede himons kabuhi ta nga maka-income kita hindi sa illegal nga transaction. O di ba, no, illegal nga transaction kag may mga biktima pa nga mga ultimo kag kaluluoy nga mga kabataan bla. Amo nang kabataan kay ibang tigulang naman, na dira sa area sang Barangay Banago. Ang ginimo karon sang pulis kabay pa nga makabulig ini sa pagbalik ang maayo nga imahe sang Barangay Banago mga kaksyon. Kaya na lamang balka Barangay Banago, ang reaksyon samtang sa mga tao, Barangay Banago, shabu. Sa unang ni Barangay 2, tiyo mo na, Barangay 2, grabe na day Barangay 2 siya. Damo na bala, sa maning gusto dulaon sa mga taga Barangay Banago nga mga hindi ya nagabisyo sini kag mga matino, ya maning gusto nila dulaon. That's why naton sini mga public officials nila, barangay officials, nagahimo gid sang tikang kag nag-intra na mismo ang pulis na pamulong-pulong na for the first time. Agod nga plaster ini tanan-tanan. Kabay pa nga ang City Bacolod makaksyon, public officials naton diri, the councilors, mga Mayor Bing Leonardia mismo, basta may ara sa mabulig man diri kung paano ini kay una nga problem subong, paano mabuligan ang mga nag-apply sa trabaho nga kung taga Banago pa, daw ginatulok ka pa sang HR, kag sang manager sang company nga taga Banago ka, ginatulok ka babaw dalom kung batunon ka kung hindi, kay basi suyopern ka man. Ina nga problema gid ina. Kabudlay na silang ibanda basi maghalalin sa Barangay Banago, magsaylo si Juan Barangay para lang gid makapangita trabaho bla. Action! Brian Morden sa Action Firing Line. Firing Line. Maayong gabi lang kay Charles Dilag, nagamonitor kag si Mr. Lore Purisima Sirimatinion. Thank you so much. La 7:31 mag-aksyon sa aton pagbalik karon. Mga balita dalag ko iban pagi idugang naton sa inyo palamatinan basta puno para puno ang inyo sini nga gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
banwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo magkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sa bisan anong nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalak na malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalangga padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Antes kita magpadulong sa report Action Marlon Hinavea, may gabi lang kay Taj Shion na Ruiz Amar, araman si Joy Hispaniola, naga-monitor sa Bahrain, naga-monitor man si Biko Pama Mingkaska. Okay. Nakabalik na Action GM. Oh. Okay, daligid lang ano. Dili kita matuki sa piyak. Nakabalik na ta. Okay, bago na siya kan. May gabi lang kay Baby ko or Biko Pama Mingaska. Good evening sa tanan Action Bright. Amyaw ko gali di sa amon taga Kanaan, Binangkaan, dira sa Cadiz Happy Fiesta Calisnon. Salamat gid. Naga-monitor man si Sir Jack Balaan Biradora. Salamat Brillantes family. Orik Sogon, Lola Consing sang Barangay Mandalagan. May gabi man kay Heaven, Jocelyn Kalamaan, Joy Hispaniola sa Pulupandan ko na. Salamat sa pag-monitor. Manam Emma Alcuela Kelstrom sa Sweden, nagalantaw subong. Edwin Pineda, Teresita Quinto, si Nestor Ipogon. Good evening sir, ari lang ko sa Bataan, Mindanao. Abinyo nga padayon na nga naga-monitor gihapon sa mga inyo nga balita, sir. Patamiyo lang dagali sa mga kilala niya kunong Magalio
si Tita Roking Villaquer, Lindo Villaquer, family San Sardanias, si Tita Perla, kag family Binarao, dira sa may 55, Magalion, Negros Occidental. Salamat panamyaw ko no sinong Nestor Ipugon alias Nonoy. Paul Spat III, good evening man. Sherilyn Oro Javier, Boyet Solvesa, naga-monitor subong sa Libertad. Salamat. Si May Mamboram Regente, good evening po. Watching live sa Makati. Salamat. Mary Joy Katinoy, salamat man. O kon Mary Lo. Nonoy Tahunes, naga-monitor man. Taga Purok, Sirisa, Barangay Uringao. Risian Espanyola or Esponilia, naga-monitor man sa Risian's Eatery. Salamat gid ay si Madam. Thank you ma'am sa pag-monitor sa Nimatinian. This time kontang report with Action Marlon hinawiya gikan sa Kapitolyo Provincial. Kay halini siya kay na nagsuroy-suroy dito sa Banwa sang Isabela. May mga bisita nga nag-alalabot, gamot ko nag-alalabot ginman sila. Pero may gabi lang kay Del Malior Kaanog, imbong Jocampo nakatutok man si Matinion, no? Si Action Marlon na rin tubang ka. Capital Reports. Action Mar, may gabi Aksyon na bray kay nasa Socio-Cultural Center sa Banwasang Isabela Negros Occidental, way makatigayon, abot ang duwag ka mga tiglikom nga kagabi, kumadulubang ginmundo naton, si Interior Secretary Eduardo Anyo, kag si Environment Secretary Roy Simato, wala sila makaabot bangod kay nagkatulumpok pa nila sa appointment dito sa bahin sa Luzon. Nagpadala lamang sila sa inasalitang sa tagsa. Mga tiglawas, ang nagtiglawas sa bahin kay Anyo, taga-dari man sa una, nakapangalagad bilang NOCPO Director, si Manuel Felix, kay siya ni Assistant Secretary sa DILG sa bahin sang Peace and Order. Siya ito nagbasa sa mensahe ni Anyo. Si Mato, ato man to kay na mga ang regional director sang DENR diri sa Western Visayas. Bali una ini action bray nga pag-launch sang sining programa nga ginatawag local serbisyo karaban. Una sa Western Visayas ginihimo nga pilot area ang Banwa sang Isabela. So, una gini siya. Dito sa Negros Oriental, kumadaluban nato na sumbray nagligid nga bulan sang Nobyembre na patigayon na to. Serbisyo Negrosanon, umaning titulo dari sa Negros, kamati Negrense ang ginaserbisyohan. Libre tanan action bray nga serbisyo ginhatag sa mga pumuluyo. May medical consultation, pwede ka makakonsulta, pagpanagtag sang bulong, legal advice at to ganito kina mayarta sila ning labisa gapong ko kadto ang luyag mangayo sang advice legal. Ang nagtiglawas aksyon bray mga mananabang halin diri sa provincial legal office. Provincial health office ang nagsusulin trato banto papanagtag sang bulong. May pap smear gani mo? Kompleto. Libre nga pap smear at banto sa mga kababainahan. Kagkadamo lang aksyon na bray. Ang tinutuyo, sorry, parang ipabatsyag sa mga tao ang serbisyo ginahatag sa gobyerno kag para nga matama ta resolbar ining problema sa kabukiran. Ang problema sa ginatawag nga insurhensya. Ining padayon nga enkwentro balakson na bray sa tropa sang gobyerno kag mga rebelde nga grupo kag mapunggad ining pagpang-recruit sa mga sibilyan agud to nga mga miyembro sang rebelde dito sa kabukiran. Nga Banwa sang Isabela. Kaya ang Isabela sumray ang lugar nga ginakabig problematic kon insurgency ang pagamalan sa Negros. Sa Negros. Among Banwa sang Isabela. Gin considerar ini aksyon bray nga red status mo sa lingon alarming. Nasurpresa gani si Mayor Irene Montilla sa nagtambong siya ng ligad nga tuig. Nagtambong siya sa isa ka senapol sa mga newly elected officials mula dito sa Iloilo. Na-istorya niya ang pila ka mga authority kag nabaton niya ang report nga ang Isabela is red status kon insurgency ang pagamalan. To amo nang rason ko nga
nga siya gid ni ang gabay nga dira sa ila igalansar ang ining sahi sang programa. Retold Community Support Program. Retold Busalon ari nang kadaan ni pero daw way tanto matutukan. Gin papag-on, no? Gin pa bakod pagid, no? Para sa mga pumuluyo. Gin mention kay na ni Mayor Montilla nga sa 30 ka barangay sila sa nga Banwa, may 8 ka mga lugar nga ginakabig damo NPA. Active gini ang NPA, Exxon Mar? Yes, munang pagkabig ni Mayor Montilla. Na hamtang ini nga barangay sa layo sa kabukiran. Sa kabukiran na ni nga mga barangay. Okay. 8 ini si Katuna, si Bukawan, San Agustin, Kansalungon, Riverside, Makilignit, May Tubig kag Barangay Libas. Yari si Mayor Montilla sang Banwasang Isabela. When PD Panes, Attorney Panes, through the challenge of sino ang gustong mag-pilot na Banwa, we volunteered. During the launching of the RCSP last November, we volunteered and we're really grateful that they've chosen us to be the pilot community for the RCSP. And may harap pa rin kami problema. We still have an insurgency problem. In fact, 8 ka barangay ang na-identify as still with an insurgency problem diri sa ato na municipality. Because really, this is a large scale of what the RCSP really is. Kaya really, ang barangay level ang dapat mag-identify kung ano ang kilanlano nila. And us in government are supposed to answer the needs once they've identified them. We would like kasi kung tayo madikta anong kilanlano nila. So we really have to know what they have identified as what their needs are. May ano ning 8 ka barangay Si Katuna, si Bukawan, San Agustin, Kansalungon, Riverside, Makilignit, May Tubig, and Libas. Those are nasa mga bundok. Those are mga border barangays namon. Sa monitor action baray sa ato sa nga live stream, sa ato sa nga Facebook, makita na da ang Laragway nga inang aerial view in isa sa barangay Libas. Ang katapusan ang dimensyon ni Mayor Montilla. Inang may taytay nga malaba. Amo na sa ang barangay Libas. Insurgency ang ginhambalan ara action baray sa gihapon ginaduso ang iratuwag nga localized peace talks po sa lingon ginaduso ang peace talks sa isa ka probinsya. Tendere sa ato sa Negros Occidental pabor action baray ang halos kalabanan nga mga opisyal naton. Localized peace talks. Si Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga ato man to kaina nagsiling hindi basta-basta mapatigayon aning localized peace talks. Kag para sa iya, kinahanglan ini sa ginatawag nga mga eksperto nga tao. Mga expert kay shadow ini ka komplikado. Kag kun mahimo pa lang sa labing madali nga panahon ka maplano na ini, pwede gid mapatigayon diri sa Negros Occidental. Yari si Governor Bong Lacson. It's also important that not only the government or the LGUs is willing to go through that, but also our friends, no, from the NPA or CPP, if they are also willing to have a localized peace talk, then maybe we can proceed. No? Honestly, I think we will need also help from experts on how to go through this localized peace talk. This is a very complicated matter, but if we have to do it, definitely I will ask for help from experts on how to approach this. Everybody's initiative, no? Una sa nila, all of nation approach already. I was surprised to learn that this is the first program in the region, no? The launching of the Retold Community Support Program. Southern Negros ang sasabayan sa Banwa sa Isabela. Si Governor Lacson nagsiling nga basi mayari man nga i-implementar sa Northern Negros naman para magbalanse. Mabudla ito Action Mar magpulo peace talks kang kulang sang ihibalo ang magapatunga din Action Mar mo. Yes, may mga hingyo na ng grupo sa mga political prisoners, pagwaon, daw mo na bla, tagay kami sang amo sini,
ang gobyerno ipangayoon mo na sila nga di man ma-provide, amo na bla. Kag ang tiyak ng grupo ang subray daw hindi ni pabor sa ginatubag nga localized peace talks. Kung nag-peace talks giban luyag nila national nga level. Dito sa Netherlands gid ya. National nga level pangkabugusan akson bray, no? Galing kay pati lawig ni nga diskusyon anay lawig ini akson bray nga pagplano kon madayon gid man. Yes, Dari sa probinsya kay hindi lamang probinsya sa Negros Occidental ang nagaduso sining localized peace talks damo man nga mga probinsya akson bray. Damo man tuod mo. So sunod basi kon Northern Negros naman. Dito sa lugar naman nga problema ang insurgency. Northern Negros ang masami gina-mention sa first district gid permi, no? Halin na da sa Escalante, Sagay, down to Tuboso, Calatrava. No? Ti kung maplanuhan nila, di ba, dira naman, lansar ang ining serbisyo caravan. Tuod, no? Kay kung ang gobyerno, si Duterte mismo nagambal nga i-localize na niya. Himo kamo tikang da, ang sa piyak nga grupo, to di man magpabor, no? Kay tiga salig man sa mando ni Season man mo, si Marie Season, nga ti sa nasyonal, tingbon ta na lang niya. Lenibo, by the way, akson bray naka-avail kay na. Hindi lamang taga Banuas ang Isabela, kundi taga Quinto Distrito. Atong in-mention nga mga barangays nga affected action bar at tumantos la kay na. May tumanto. Ang iban to, mga layo gid mga ginalinan. Layo gid man. Oo. Mga residente nga ginpabalo nga may amon ni. Kay kung kaysa nablang daw may istorya mo nga ini sila gakainganyo bangod sa kakulang sang suporta lin sa gobyerno, bangod sa malayo nga lugar, damo na bla. Kinang isa sa pinakarason. So amo ning tinutuyo sang programa. So ginpabalo ni sila temprano pagi sila sa mga barangay official nga may amon ni nga may hatag nga libre nga serbisyo. Tutugay na ang presensya ni Mayor sa Mamaylan bla. Bagong mayor de. Bagong Hindi pa sa mayor. Why biga? Tongson Tongson, Mayor Tongson. Si Raymond. Raymond Tongson. Mayor pasensya gid. Mamaylan. Why ko galing makita itong presensya ni ambot lang ba si Contemporano sa kaya nag-abot kami ito inaaksombray udto na mo sa Isabela kay medyo malayo-layo man at tuloy yakin na si 5th District Board Member Rita Gatuslao toto 5th District Board Member Tinto Bascom tuman ganito si Victorias nagatuman to si Mayor Wantan Blanca to na to galing kay way sa activity sa aktibidad nagdiretso siya sa bahin sang Municipal Hall kani kistorya sa kay Mayor Montilla. Aliado sila nga duwa nimo sa bahin sa Love Negros kag sa Love Negros nga local political group. Kung isipon mo gid gani tanan nga mga board members sa 1st district to 6th district dapat tambong to sila kay Negros wide ini nga programa hindi kay sa sinalang nga lugar mo. Yes, ka makakawa sila action sing ideya sa saling nga programa parang at least may ara sila sang isabat sa mga residente nga mamangkot kung ano ining katuyuan. Dira sa mga barangay nga na-mention amo na ning sabat sa inyo kinanglanon willing ni si Mayor magatubang sila kung may kinanglan gid mas action bar. Yes. Kabantayan na basi sunod nga mga midulan dira naman sa bahin sang Northern Negros. Balita Kapitolyo ang ka-action yung action na Marlon Hinovaya o nasa balita o nasa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Bar, Balita Kapitolyo Provincial. Ang mga barangays nga na-mention may bing ibandra naga-monitor sinimad tiniyon. Mismong inyo alkalde na nakibot man gani mo pagkabati niya nga nakapula status, red status kamo naglisubong alarming gani no kon insurhensya ang paghahambalan insurgency bot silingon may mga presensya sang New People's Army nga tigin kabig ini sila nga turista sang gobyerno ilabi na sa Duterte administration. Dapat na bala so 8 ka barangay out of 30 damo man no. Pero hindi talang pag-generalize. Kaya di base sa sinang mga barangay nga iniipila man ang naga-ililintra na kumayaragin man. Ting gobyerno naton nga ayo man kung may kinanglanon kamo kag masarangan sang gobyerno dapat sarangon gid. Dapat kadto gid kamo sa talatapan sang alkalde, talatapan sa mga barangay kag public officials kag i-lodge ang inyo sila kinanglanon dito isugid ninyo kay para ma-address ina. Daw man na naman kay hilom-hilom lang kita gipos-sipos ti mal-im na kon mera daw kisa mga opisyal naton nga way man galibot sila lugar pipos-ipos man lang importante ga pungko siya. Duway kita hangpo na pila ka adlaw
mga kaksyon. Kabay pa, no? Nga initanan madres, hindi lang kedra sa Isabela, kagiban pagin nga Banwa, Dres Negros Occidental nga piktado sring insurhensya. Ang mga balita na aksyon Marlon, hinabiya dulong sa aton makaksyon sang DTX 500. Damo ni nagapanubo sa level sa sugar sa isa ka tawo, kompleto management sa liver detox kag iban pa nga pwede mahimo sa ikaayong lawas. Pat iniya ang DTX 500. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aton pagbalik mga aksyon, tingwaan ta istoryahan ang sugar liberalization, sugar importation. Sa nabal ko na kayo na may good news ang hearing nga nagluntad kayo na sa kamera kag kung ano inabantayan sa aton sinipag panumbalik karon diri lang sa Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:08 na sa aton sini nga pagpangalagan. Pabalik mga ka-aksyon sa Action Firing Line. Anyways, gina-endorso naton sa inyong Mighty C. Amaning nga alkaline nga may aras ang vitamin C mga ka-aksyon. Ang Mighty C o Ponyadri amo ang Zanton. Mighty C kag Zanton Plus Herbal Capsule aga udto kag sa gabi. Sigurado nga hindi basta-basta nga makasulod o makatake naman nga sa isang balatian. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May gabi lang kay Sir Imbong Jocampo, nag-monitor na, and dinasa Maaw. Ray Porter, nag-monitor. Nabasahan ko.
Si Barangay Kagawad Salgado, Red Salgado. Salamat. Romeo Habilona, salamat gid sa pag-monitor. Umakman Karsa, salamat gid, ano? Sami Precioso, nag-monitor man subong sa DepEd, ano? Sa Malabon, sa SG Corilan, kag Precioso. Salamat gid ra sa inyo, kas, ano? Halong lang. Elizabeth Malaka Gamala, nag-monitor man. Happy birthday kay Corazon, Gavilan, and family, your avid listeners, sang Banga Aning Pahanukoy. Ang mga Kayaw family nag-monitor man sa Manalan Ilog, kag God bless. Salamat. Philip Laurente sa Minuyan, nag-monitor man. Kag ang classmate ko, salamat sa pag-monitor. Di ko rin mabasang imo sining ngalan. Abot ano nga lingwahe ni. Si Ted Shiona Ruiz Amar, mas okay pa siguro nga ang manakpan action bray, ipabitay agad nga mahadlok man sila. Ting pabitay, ang patay, sobra pa nas bitay. John Arquilas, nag-monitor man. Glenn, basta ang iyang Glenn ang pili ang ngalan niya. Kailan spelling niya bi. Alisoso. Hi po, mayang gabi. Ninyo tanan diha, watching from Pagadian City, mga kaksyon. Valencia Kenneth, nag-monitor man. And Mary Jane Salodari, salamat. Di Jen Jonah, may nangaluyag gani sa akon, taga Banago. Ay, hindi ko. Paghambal niya taga Banago, hindi ko. Tunto kasi bahay ni. Jodet Calves Pamposa. Job, pati pangaluyag na dalasam. Yung muhat mo na si bahay. Muna, ang mali mo nangaluyag sa akong taga Banago, hindi ko yun niya. Kanuluoy ganyan taga Banago, subong no? Si Joven Palay Dilocanog, nag-monitor man sa Barangay Tugis, Siligaran. Katiber, salamat man. Taga Mansombil. Mayang gabi, action na bray, kabay pa kontani nga mag-surrender na lang sila. Para hindi to na maliwat ila birthday. Kita mo ka namin isang iya siningakwanan. Amo nang nami, hindi pero greetings, may mga lines iabla mo na nami. Online sa firing line. Ang in-mention ko sa inyo kaina, nga may rasang good news kon sugar liberalization ng plano sa Pungsod, Pilipinas, kay may hearing kay na makaksyon. And ang hearing dito sa Kamara, nagtambog dito si Sir Winnie Sancho, kag according to him nga may ara sang ginatawag bala naton maayong result ang hearing for plantadores kag mamugon kag kita mismo, mga kaksyon. We have Sir Winnie Sancho. Sir, good evening. Yes, Brian. Good evening. No? Labi na gid sa atong tagpalamati kag mga workers sa sugar industry. Nandyan ka pa sa Manila, sir? Matatagalog tayo? Nandito. Nandyan ka pa. Kumaituloy, lunggo lang ta. Hindi, alahog lang nasa. Dito may mayo nga balita kay Kaina, natapos na ang congressional inquiry o hearing bahin sa sugar import liberalization. Now, kung may baluan natin, may duwa ka resolution, again pasar ang Committee on Food and Agriculture sa Kongreso, ang resolution number 412 and resolution number 439. Ining duwa ka resolution nakapamatok sa sugar import liberalization o kung nakapahayag sa pagpamatok sa sugar import liberalization kag nagapangapin sang interest sa mga farmers, workers, and other stakeholders in the sugar industry. Kaya natapos ang ang inquiry kag ang hearing, kinaprobahan sa committee. Ginratify nila liwat ang resolution number 412 kag 439 nga ang butsing ganon wala na sang legislative attempt abi sa Kongreso nga magapasar sang layi nga pabor sa sugar import liberalization. Now this was strengthened by may resolution man ang sa Senate, Brian mo. The same sentiment. So sa akong pagtanaw, isa ini kadalagan para sa mga sa mga planters, small planters, big planters, at the same time sa mga ARVs naton na nagakultibar sang duta nga sa diin nagahugpong sa idalom sang black farming. Kag nagsalamat ako kay Kaina, gintagaan man ako sang tiono ni Congressman Stephen Paduano.
nga mabasa ko ang amon nga position paper sang Save the Sugar Industry Movement dito sa hearing. Okay. Kagtay mayo man kay nabasa ko man in full. Nasabihin nagapayag ako sang humalin sang una ang posisyon naton Brian balano man nga pamalabagan nato ng sugar import liberalization. Kay kabalo naman kita sang impending economic catastrophe nga pagadalhon sini no kung ilagid nga padayonon kagay na dito gina pamangkot man no si SRA Administrator Serapika kag si I think Asik Lambino no sang ano na siya daw finance no DOF Department of Finance nga ini pala mga issue bala nga ang kung ang per 50 LKG nga tapos ang sugar is 1,500 kung i-divide mo na sa 50 ang magawa na 30 mo. Okay. So plus added cost sabi mabaligya mo na siya let's say 40 pesos, 45. Nga siling niya nagalabot sa tag-60 amo na ginareklamo na nagamahal siya. So siling sang committee, somebody is making money and definitely it's not the planters but it is the traders. So muna siyang na-resolve kag may masanag kita nga nanawan nga at this point in time wala sang sugar import liberalization kaya hindi gani masitol mo kung ano gid bala ang buot sing ganon sang liberalization pasudlon mo ang kalamay diri nga limit o kung i-improve nato ng aton nga ginatawag production competitiveness no amo sina. So after siyang gindiscusan gina Brian. So after sini Sir Wen nga may duha ka resolution nga gin-approve sa pagpamalabag sining liberalization in importation, anong next nga matabo diri Sir Wen? Well, sa February 27, may ari diri hearing sa Bacolod, no? I think it was sponsored by Congressman Gasataya. Although related ini sa ginatawag SEDA law bala, sa ining sugarcane act bala. But then, ang iban pa nga mga concern, sabi nga wala dito matapos, ba siguro tatangayon man. So ang vote sing ganon sining sa ako niya pagtanaw, sa amon bahin na successful ang amon nga advocacy against sugar import liberalization for the time being. That is why gani nga dapat i-assess man sa sugar industry ang iyang state of readiness eh. Kaya iti makakuha natin Brian nga sooner or later i-implement gid man ang sugar import liberalization. Kaya man na okay malana kung ready na ang sugar industry kag in place na bala ang mga ginatawag naton safety net kag intervention nga hindi malita ng aton mga workers kag mga stakeholders sa sugar industry. So ano man Sir Wen ang nagduso sini naduso sining sugar importation why na ni siya sang poder nga mag-apilar pabiliwat kuno nga sitwasyon? Sa subong tungod sang sentimento kontra. Ang halos Brian ang tanan nga mga congressman nga dito nga nag-attend wala gid matya kung may nag-apin sa sugar import liberalization mo. Tanan gid nagapamatok gid tungod bala nga daw kakwanaw kabahol like for example niya nga naga-import patas niya sa US kundi yung tatong tana kay kulang ganing lamay di. Nibla kay sling nila kuno hindi taklabot sa ano mo sa quota abi nga ginakinanglanon di kadua nya ti ano ning aton mga sentralis na antiquated na ni ti ang gobyerno may nahimo bala nga siling buleg para i-rehabilitate ini nga mga sentralis agud to nga ang productivity magataas no. Muna nga bilang mga bagay gintanaw nga dapat buligan ng sugar industry hindi kay ipilit mo gid ang sugar import liberalization bisa nakita naton nga kung himuon mo na sugar industry will collapse. Amo ginang paabuton sa pila ka adlaw kay syempre ang tao magasalig na malanto kay base barato patublay ko para sa aton nga local sugar production na I mean na Sir Wen to didto kag bakal.
Correct pero ang kwan na da, okay man na iya nga manubo ang presyo ng sugar sa iba niya nga country. Kaya mati, highly subsidized sila yung Yes. Oo, ato wag na. niya, ano lang nga klase sa bulig di ang ang mahimo sang gobyerno para nga maka-take off abi no. I think ang conclusion there, Brian, is it is the failure of the government to capacitate no the agricultural sector, particularly the sugar industry. Agud to nga maka-take off siya abi no kag ang isa lang gid ka example nga konkreto mag-apply abi ang ERB sa land bank. Nado kadamo sa requirement nga kadugay paw. No? Amo gina. Oo nga ginapabudlayan pagid ang ining mga mamumugon mga ERBs na pagyo no pasyento nga bureaucracy no. Kadamo pa sa mga requirements nga padulungan sina mabayad mala na sila kon pabayaran mo gina binulan sa ila. Correct. Mga muna ya, kung hindi nakaka-discourage sa mga ERBs, nga hindi lang na pag-streamline para mangin na mapos bala kang tayo yun, ang pag-operate ng mga ERBs para makapurma sila sining tawag nga black farming, kag hindi sila mabudlayan, kay manti under the global economy, kung gamay lang imo hektarya, hindi kagidya ka, way kagidya padaog. Way kagid, pero di kagid. Kinanglan ilang tipuno ng ilang kuan nga collective effort agud to makasurvive sila sa ginatawag nga globalization. So final na ni Sir Wen or ano man basi bla kibot kita may ara naman bag-o naman nga kun ano naman nga mga importation bla? Amo na nga ni subong kay ang inistoryahan nila dito niya. Huwag ka nakabalo may mga software company. Tigli ka sige, po, Brian. Sige, po nang gamit nila isang high fructose corn syrup. Kina-impon lang nila sa kalamay nga. Kwanti siling ni, I think that was Congresswoman Swansing. Yati may nadakpan na kamo nga nagasmagol sining kalamay. Dason sa high fructose corn syrup. May na-convict na kamo. Why gid? Why pa man? Wala gid. Kaya mo na mabudlay da kay mga dlagko mga sindikato nagapatlagan sini. But hopefully at this point in time tungod sining break nga natabo abi daw for the time being why kita sangkangawan gid sa ginatawag nga sugar import liberalization because of the vehement opposition not only of the stakeholders but of the legislators themselves. So balik sigla nga aton sini nga mga plantadores kag aton sini nga mga mumugon sa mo sini nga result Sir Wen sa mga gabi na batian una diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Dapat magpasalamat kita kag ang ini nga effort collective nimo. Amon nagabulig man lang di ang Save the Sugar industry movement but nevertheless makasiling kita we have been part of the struggle and because of this successful intervention we believe that in solidarity there is strength. Kaya hindi man naton pwede nga i-comparison gid ang kalamay sa bugas. Kaya ang bugas siya di grabe giman kinananay sa bugas kumpara mo sa kalamay. So nunid na guro mga importation giman kana ko palang tawon na. Maybe siguro ang aton i-upgrade naton diri aton sini mga machinery guro, nga aton mga gamit, ang aton produksyon para mas makapulos pag ijang Pinoy sa kaugalingon mga produkto nga Pinoy, Sir Wen. That's correct, no? Kinanglan hindi man ta sila kay kontrahon pa lang ang sugar import. Balik konta si Sir Wen abi sa sining balita mag-aksyon ha. May ini nga balita para diri sa aton sa Negros Occidental nga siya mismo nagtambong dito kay namo sa area sang Camara. Balikan ko si Sir Wen si Matrion sa talipos-puson aton nga pagpangayo siya sang information angot sining kwan kina. Sir Wen? Yes, go ahead, Sir Wen. Ako na sila ko lang kinanglan magpreparar hindi lang sila nga awayon ato ng sugar import liberalization kundi magpreparar man kita no ang state of readiness na ito na-improve para pagkapos sa pure na implementa kung di ready kita ang we will have the cost of food. So kinanglan ini nga tripartite effort din ng gobyerno, stakeholders and the workers
the private sector, in order to be successful in our effort na hindi makulapso ang industriya ng kalamay. Sige, with that, Sir Wen, congratulations nga ikaw isa man gid sa ang intervention ninyo blang ginahimo sang gawa kagiban pa nga mga labor sectors diri sa Bacolod kag Negros Occidental nagbunga sang maayo, Sir Wen. Salamat, Sir Wen, may gabi ka mabuhay ka, sir. Thank you. Good evening. Yes, sir. Salamat, sir. Sir Wenny Sancho Makaksyon sang Gawa General Alliance of Workers Association, Secretary General diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa mo na mention niya nga may duwa ka resolution nga ginpasa kaina. Ini ang unod sa resolutions amo ni ang pagpamatok sang sugar import liberalization. So kabay pa nga atong pag-disapprove sang nasambit iyang importation sang kalamay, amo na tong finality bla. Inam lang way na sang iban pagin basi may ara pada sa may tinuntob lang kag magduluduso naman nga adiya mapilar ta kay mo ni kulang gid kalamay ta kinanglanon tagid. Damo na bla. So kabay pa nga tapos na ni. Kay kamalaw kamo kon matigayon ining importation mga kaksyon. Ma-imagine mo nga 84,000 more or less sa inabanta-banta lang maka-effect sa 84,000 farmers. Kag 720,000 industry workers as well makaksyon. Kag mga as well as their families ang maapektuhan sining impact iya sang sugar liberalization if in case gidman matigayon. Ti may imagine mo na, gutumon kita sa kadlaw. Labi na gid ang aton sa mga utod, action hands nga nagasalig iya sa panguma, sa katubuhan. Kiti, pareho na karon sumulod ining sugar, halin sa iban nga pungsod. Ang sako, kada sako na karon sang kalamay nga ila ipagaling sang tubo, magalabot iya sa tag 700 ang sako. Halin iya sang iban taglambot 2,000. Ang pinaka nadumduman ko na suna kay miyaraman ta sang 3 ka iras nga tubo. Nagpagaling man ta sa una. Kung ginikanan, may tag 2,000 ang sako. Grabe na nakalipay. Imagine mo, 2,000 mo. Asa nagpanaog sa 1,014, 1,500, 1,400. Asa naglambot na lang gani sa nagligan. Ito may 800 pag gani mo. Tinglain pag dira, kung naganubo ang presyo sang kalamay kada sako, ang abuno, yung action hands siya, nagasaka, yung presyo, yung abuno, mga fertilizers, iya. Tikon ikaw ang tagiya sang tubuhan, hindi kayo mag-divert sa lain, iya nga pananom, bangod nga malumpiga kay mo sa kaperdihon, dira action hands. Or else, ang imo nga tubuhan, ibaligya mo na lang sa mga damo, kwarta, kag himuon subdivisions. Tinga tubo-tubo din sa Bacolod, gini subong, hindi niya tubo, mga balay na yan, nagatulubo din sa Bacolod, subong binaligya na sa mga planters kaya hindi na sila makakwarta pa. Bangod sa mga nagakatabo karon sa Pilipinas na mo ni mga liberalization, di ko matigayon ninyo. Sikon mag-ibaligya sang planters sa iya sini nga lokal dira, ti pila ka gatos, pila ka libo, iya ka mga manog guna, manog tapas ka tubo, manog abuno, manog kung ano-ano na lang da, pati drivers, ang drag mapiktuhan sini. Hindi lang si plantadores, ya o kundi si plantador kung tagiya sang pudong affected diri kundi ang mga mamumugon dala sa pating pamilya. Pares na karon isa kamo ka pamilya. Mag-asawa kamo. May kabataan kamo actionens nga di man sa kwan nga istorya tod sa mga umada ng mga bata actionens pero kanubo mo anom mo. Anom tagtunga sa dusina na ya. May bang ni 8. Hala, labi na gid bugnaw ang panahon, linamsot lang kabataan tro. So, kung ka mga mag-asawa, hindi na makatrabaho sa kampo kay Wayna, nagginbaligya na ni bossing nyo da, kay ti perdi siya, di ka mo makuha sa ipakaon sa kabataan yung tag-anom, 8 bilog man. Kundi sala espiritu mo, amo na nga ti pasalamat kita sa pila ka mga sektor from Negros Occidental, Bacolod, like Sir Winnie Sancho, kag iban pa nga mga labor advocates naton diri, kag ang tatak kalamay, no? Ang Save Sugar Industry. Amo ni mga tawo diri nga nagbululigid para mapugnan ining sugar importation o kon import liberalization. Pabwas sa gabi bla kay tawgon ta mangonsiho man kita sa tatak kalamay or Save Sugar Industry
karon ang ila paning ang ila sining panugdaon angot sining result nga nabatian ta subong nga gabi mga kaaksyon. Kay kabalo ka ang Negros Occidental 60 to 70% ari di sa aton kung tubo ang paghahambalan. Kita ang may pinakadako nga produksyon sang tubo sa bugos nga Pilipinas. Ang Batangas gani ikatatlo ni sila, no? Tubo man to disgrasya man to bangod sa Taal volcano nga eruption. So dako ini nga bulig, no? Kabay pa nga ini tayuyo na. Kag way na sang si Iban pa da, may mga public officials kitab lang ang ginaduso nila hindi kay para sa ikaayos ang pumuluyo, kundi mas makausmod sa pumuluyo. Para yun nibla sang rice tarification nibla. Kundi pinagusto sulod ang bugas subong sa Pilipinas. Kalulukoy yung mga farmers nato nga baklon sa mga traders nato ang ilang sining nga humay nga tag 8 pesos da 10 ka pesos iyang kadang kilo ang abono mamangyapon. Ang paghakot nagasaka ang presyo kada hakot. Ang pagpagaling bayran mo pa na. Pagkatapos ang pagpangani mo pa na, ang pagpaabuno mo, nagasaka ang sweldo sa mga agriculture iyang pananom nagasaka ang sweldo sang pating karbaw ginabayran pa na sa mga talamnan. Pagkatapos pag-ani mo ang presyo ganubo, kundi perdido kagid. Ang iban nga talamnan ginapamalhan na lang kag ginatamnan ka maisman. Ang iban way nagid lang nga ni ginasapak. Ang iban nga nagapaamulian na lang di sa syudad kag mag-construction worker action henso. Kay kung construction worker ikaw, nagasweldo ka pa sang tag 500 pesos ang adlaw, labi na gid konforman ka, puro sugo bla. Dako ang sweldo mo kung ikaw isa ka inang natawag daton ano tawag sa naganiman kundi may araya sang inando siya ginang hari-ari da nga sagi ka pang plastar sa mga hollow blocks da. May sulugoon sa bala 300 ang adlaw. Ang obra mo mang miskla lang na ka maghakot-hakot kabalas kag bato siminto. Kung ang ginaobrahan nyo, 2 building pa wala pa init. Tikon sa umaka, ang sweldo mo dra abis sa mogon tag 150 adlaw, pati al ka ba sa init. Kuning ibantod ka lalaya sa mas bukid kadto syudad. So ang sitwasyon, kabay pa nga ining result sa mga gabi solito naton mangintayuyo na ini para sa sugar industry sang Negros Occidental kag bisan din magahindri sang pungsod Pilipinas. Sige, gina-endorso naton sa inyo makaksyon ang Zanton Plus Herbal Soap, amuning pampaligo, pampakinis ang panit dula katol, plus ang pagdula sang baho sa imulawas kag kaspa. Zanton Plus Herbal Soap makaksyon, kag may balanyos man kita diriyo mo ng Zanton Plus Herbal Oil naman niya. Dula panuhot, pananakit sa tiyan, butod, sakit sa likod, hawak, tuhod, kag iban papat ilan mo Zanton Plus Herbal Oil. Pagbalik naton karon makaksyon dugay-dugay, balita gikan sa syudad sa Bacolod. Kay may ari di sang sabat si Mayor Bing Lider Diao matapos nga nagpagwa sang opinyon si Lieutenant Colonel Jobis Pinido nga Shabulized City ang syudad sa Bacolod. Kag ang iban pa nga balita with action Dale Salazar sa aton pagbalik karon dugay-dugay. Stand by. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Oy, subong inoras mag-aksyon gina-endorso tagid sa inyo. Ano? Ining Evergreen Herbal Capsule. Nakabulig limpyo ini. Pabakod kag mga balansi gyapon sa sistema sa aton sining lawas. So sining panahon nga paliwat-liwat balang lakat sang panahon di kakapakot aga init pagkahapon ulan. So, ari na ang Evergreen Herbal Capsule. Makabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, ang cholesterol dira, sobra nga asin, ang uric acid dira, hyperacidity, creatinine kag iban pa, no? Nagadugang man sa supply, no, sa mga kakulangon sa mga vitamina sa aton sining lawas, vitamins kag minerals. May mga vitamin A ini siya mo, B, vitamin B, ara sang vitamin C, calcium, ang magnesium, potassium, zinc, kag iban pa mga kaksyan. Ang Evergreen Herbal Capsule makabulig sa constipation. Hindi niya pagpabayin ang constipation nyo kay delikado na. Gintingom nga pwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo sini. Ini nga quality product ginadulong gid sa aton sang Doc Gico Alternative and Health Food Center mga kaksyon. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado iniya sa FDA Food and Drug Administration. Mabakal ini sa mga butika malapit dira sa inyo sini nga lugar. Las 8:38. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Mayang gabi lang kay Manong Dodong Alimona dira sa Sitio Tuburan, Barangay Pandanon, DSB. Ang tiyo ko da nga si Tito Boy Torabilia and family. Salamat. Amo ning tiyo ko nga purti ka gwapo ni Action Hands. Tapos may height pablihaw. Pero way gidya do hindi maayo ang iya sining palad sa pagigugma. Hindi tanan nga gwapo gali aksyonen siya mapalaron sa pagigugma. Miyara sa mga gwapo nga sa perdido sa gugma. Pero manggarano naman sa mga kabataan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Awarang ngisi ni subong siya tunto gini hinablos kini mo do ginabuking gunis ko gapuhan guni ako. Sige, mang tamyaw kita nay while ginadial Action Hands mag-aksyon. Si Action na Dale Salazar balita gikan sa syudad sa Bacolod. Good evening, Action Bride tuod gidman nga mga pulis sa Bacolod, mga
Grabe man eh. Layog ko no. Guro hindi kasarang mga krimen sa Bacolod may rason gidman nga ari guro si Espinido dire. Hindi lang ko sure do ga perform gid mga PNP naton sa Bacolod. Kita mo din panay la di milyones. Yeah. Good evening, Sir Brian. Gamonitor gid ako subong sa imo pamati gid sa imong balita ini nga gabi. Greet ko lang Piamonte sa Purok Masinadyahon, Barangay Pahanukoy. Bao salamat gid ra sa inyo. Action Bride, damo gid diri siya bo sa Banago kag adik. Oh, hindi lang pag-generalize sa mga portion nanda. Oh, good evening, pwede kami kapangayo landline nyo. Landline number sang station 8. Ayo on tabi section J. Action J, MB pwede mo Action J masulat da sa may whiteboard ta. Station 8 lang nga landline ari dio. Station 8 sa police blaw may kapangayo sa aton. Nan. Kaya di ko sunado mo. Sige, lawagon ko dugay-dugay. Action Bright, good evening. Idol ko na si Lieutenant Colonel Espinido. Monitor lang kami diya. CISSG Morsha Chapter ini. Damo, gini naga-idolize niya. No? Good evening, Action Bright. Salot gig ko kay Colonel Espinido. Kay para gid sa kayuhan ang tinutuyo niya. Hindi para magpatay. Libra boy ini. Okay, sa nangayo sa number sa police station number 8, Mangkaksyon, 444-1593. Tama, Action J. Aha. 444-1593. Salamat gid Action JM, ha. Good evening, Action Bry. Isa man ako sang maukod nga tagparmati sang Action Radio. Ako ya believe kay Espinido. Amo na iya ang sakto nga Police Julius niya sang Barangay Bantayan, Cabancalan City. Damo buto si Sir Espinido, no? Good evening, Action Bry. Wala gid kami untat pagpamati sa imo. Programa. Wala mga radyo ang ano naman. Balay para makapamati gid Action Radio. Tamyaw ko lang Family Ribalde, Hinardino, Paglinawan, Hibong, especially sa akong asawa nga si Gina, kag amon 3 ka bata nga gapulaw gid kami pamati sa Action Radio. Putod o tamuan kalawig. Mga kwan lang, mga 4 to 5 lines lang ay kay para mabasahan ginaton. Pasensya gid. Good evening, Action Bright. Tamyaw ko na sa La Castillana si Butok Katigan, si Noel niya. Kabaloka ko ng imo nga text nga tamaan kalawig. Ang smart o kon globe man na, ginapang utod man na nila kay group din di kay ego. Ting utod sina, subong nag-abot ang ulo niya, ang utod sina karon ara na sa Action 9 Patrol kay Action Eric Magbanwa. Action Bright, monitor lang kami niya. Family Piso, Choy Piriyong, Espanyola, Chay Tima, Aldia, Sumugat, Leia Espiso, salamat, Ruel Sulid, Action Radio. Salamat, Gidra sa inyo. Action Radio City Hall Report. Pamati, Anta Aber, ang palayag ni Mayor Bing Leonardia angot sa Shabulais City. Suno kay Lieutenant Colonel Espinido. Action Del, may gabi. Yes, Action Bray. For the first time, nagkatagsang reaksyon si Bacolod Mayor Evilio Leonel Diaz sa nangin palayaga sa kontrobersyal nga pulis si Lieutenant Colonel Jove Espinido nga naglaragway sa Bacolod City bilang Shabulais City. Action Bray sa pinaka-late sinino nga press conference last week. So sabay din ni Mayor Bing siya kaina ginhambal niya sa mga katapos ng media nga it's either may posible mayara si Espinido, no, Action Brian sang batihan kun nga iya sini na palayag nga Shabulais City ang Bacolod. Kay Mayor Bing information or batihan nga wala iya nakahibalo ang mga city officials din naton sa syudad sa Bacolod, Action Brian. So sunod rin kay Mayor Bing para sa iya wala nagkulang ang lokal nga kapulisan diri sa syudad when it comes sa anti-drug campaign sa Bacolod City Police Office nga sa organisiya nga sang 2019 ang panguna ang Bacolod PNP sa may pinakadamo nga confiscation nga mga illegal drugs. Action Brian sa Bugos nga Western Visayas. Sang ginmuno ni Espinido ang regarding sa logistical support kuno siya kulang gid no ang suporta nga ginapangita or ginahatag ginapakita sa lokal gobyerno sa Bacolod para sa anti-drug campaign. Sunod kay Mayor Bing premature pa hambalon Action Brian nga wala nagabulig ang syudad sa Bacolod or kulang ang support nga ginapangita sa anti-drug war campaign. Pangod sunod siya ang syudad nagagasto man sa pagpatukod sa drug rehabilitation
Center. Ang syudad ang nagastuman sa pagtukod isang balay silangan nga para sa mga drugs run reaction by. Sunod rin kami being premature pa nga sunod siya, wala pa man sila gani naka-estoryahanay ni Lieutenant Colonel Espinido Action Brian. Galing kay galing kay di man to yung rehabilitation ang ginapangita, kundi salakyan, pagkaon, kag ano tong isa tong ginamuno niya, no? Gasolina. So kay Mayor Bing, ate, ang namuno na din ni Mayor Bing, isa sa mga ginabaton sa Bacolod 20, amo ni siya ang malapit tunga sa milyon sa kada bulan Action Brian para sa gasolina sa kapulisan. Tido ka dako naman gani, no? Correct, Action Brian. Kaya magluwas sa gasolina daw dira, padra nila ginakuha ang mga bill sa telepono, internet, kag pila pa ka mga kinahanglanon sa operasyon sa kapulisan diri sa syudad sa Bacolod. So meaning, ang tunga sa milyon, hindi lang kay para sa gaas gina-action Dale, kundi tanan nga gina-utilize nila dira Action Dale. Correct, Action Brian. Okay. So, sunod kami Bing, although wala man sila naka-istoryahanay ni Sir Espinido, maybe mo na siyang rason kung nahambal sining kulang ang support kaya napakita sa LGU sa anti-drug campaign. Aling tingong ni Bacolod Mayor Julio Leonardia. So this is, I would say, an improvement and a bigger one because the need all over. Maybe he has his own basis, which we are not private. Okay, daligid lang. Give that to him. Okay, iyan na special mission. However, we also take cognizance of the fact nga ang local police had also done its job. On record, hindi lang ang ato nga BCPO number 1 sa region in terms of apprehension kag mga confiscation. So, meaning, nagkaobra man sila. So, we have to give credit to Colonel Binyas and the BCPO for lowering the volume of crime in Bacolod. We compared 2018 and 2019, and the drop is about 32-33%, which means one-third of the crime has disappeared. Now, so, for me, this is a positive development because if the BCPO concentrates on peace and order and Colonel Espinido concentrates on the anti-illegal drug campaign, so maybe this is the solution na ma-limpyuhan tayo itong Bacolod. Well, that is premature to say that, no? Because wala pa man kami gani ka istoryahanay. Kag, if you talk about local government's attention to illegal drugs, we are one of the few gani nga gasto ya gidako ang ilang atong rehabilitation center, but part of the anti-drug campaign ang aton balay silangan, which those two combined is almost about 40 million. That is also about the anti-drug campaign. So wala pa man kami kabalugid specifically kung anong iya nakatike, kung anong iya to yung nasawaan sa ibang banway. Wala ta kami kabalo. We will have to find out. Na batian si Mayor Bing Leonardia, no, since gin-compare bala ang mga previous nga mga LGU kusti na-assign si Sir Espinido diri sa mga syudad sang Bacolod, Action Brian. So, may apisar to, may ara na sang gina-provide ang city every month, abi $500,000. Diba si makabulig man to gurong pangayo ni Espinido or ano to man pangayo, giman to pabati-bati, anong sistema, nga madungag-dungagan ini para lagid sa sininga Operation Action Day, ano? No more on request, Action Bray, since ang sunod rin gani kay Vice Mayor Sid Pamilyaran, kinanlaman na sulat nga nagapabalo nga may mga request man ang kapulisan para man sinisila nga mangin madinalagon kag ang ila sini nga mga anti-drug operations sa Bacolod City, Action Brian. So na kay ting LGU para man lang sa ikayo sang publiko, di man manugon mag-usar sang kwarta kay man ka gobyerno i-provide na formal gurong nga communication ng kinanglano Direction Day. Action Brian. Kaya Premier Bing, top priority gid man ang Bacolod City Police Office, ang kapulisan diri naton. Sunog rin siya in kaso nga may mga department or offices nga naga-request, Action Brian, para lang ma-improve ang ila sining nga serbisyo, ginahatagan sang syudad ang ila sining nga mga request kung masarangan sang syudad sa Bacolod, Action Brian. Kaya ang LGU ang ginapangita investors. Ang investors ang ginapangita nga lugar peace and order. So dapat vice versa buligay gid Action Day la. Correct, Action Brian.
Brian, para may raman belasang positive effect since business-friendly city ang syudad sa Bacolod. Aha. Sa regarding Action Bray, update sa school supplies, no? Pagkanagtag sa libreng school supplies, so kaina, may ginpatigayon nga ceremonial distribution sa diin ang pito dito ka mga district schools, public elementary schools sa Bacolod City, ang nagbaton Action Bray sining mga school supplies nga sa ara na Action Bray sa mga bulutuan. So ang mga principal na mga teachers ang mag-distribute, unlike mula last year, kasi Mayor Bing personally, no, ang nag-meet and greet sa mga kabataan pag maghatag sa school supplies. So ang statement rin ni Mayor Bing, sunod siya ganambala niya si Executive Assistant Moises de la Cruz ang Classroom Head in Education. Nasubong bala siyempre at sikasuhon na, no, mas mayong at tempranuhon ang purchase request, makapatigawan sang bidding para at least lang target sini mapanagtaga ang school supplies nga mayroon na sang bag antes o kon ang bago pagbukas ang opening sang school year 2020 kag 2021 Action Brian. So meaning ang 2019 niya ipanghatag ginaya subong. Correct, Action Brian. So tapos ma-purchase naman another for 2020-2021 as early action day. Yes, Action Brian. Okay, mas mayo. So kayo na nakita natin ang school supplies to, i-correct lang, 8 ka mga notebook, may 6 ka lapis, 1 ka ruler, kag 1 ka plastic envelope, Action Brian. Namihan ko to maglanto kami mga ito mga upgrade na bag-o man to mga numbers kay pamutang to sa mga police stations kay emergency action day. Yes, Action Brian. Updated to, no? Ang number ka Amity, ka Fire, ka Red Cross, kag City Disaster Risk Reduction Management Office. Update gini mga upgrade man yang ako niya pang. So mayo no dako gid bulig ina no. Correct, Action Brian. Absolutely, sa bahin niya sang mga teachers, mga kabataan kaina, nagahinugyaw. Action Brian, sang naibalaw nila nga ipanagtag na, no, ining libre nga school supplies para sa 68,000 sa mga elementary students sa publiko nga bulutuan sa Bacolod City. Di ko nakabaton, ito ginikanan subong ini, kundi malang niya importante nga gamiton sang mga kabataan nila itagualang na anay kag ipreparar sa pagbukas sang klase kag may bag-o pagig kamo for 2020-2021. Ba kanami action del, no? Kay Action Bright, tatlo naman ang kabulan na nabilin. Summer naman, timing gina, no? May additional kamoy nga notebook. Wala labot sa bag-o pagid nga set of school supplies nga ipanagtaga subong, no, nga 2020. Mati mayo gid no. Action Dale ulayhon ko na lang 6 million pesos ang donation or bulig sa Bacolod sa Batangas. Yes, Action Bright, 6 million pesos ang donation. Magahalin siya sa Disaster Fund, Action Brian, sa City Disaster Risk Reduction Management Office. So sunod rin kay Mayor Bing, gusto niya alalangay o palarihas nga makabaton ang kutob sa mga local government units nga napatunan Action Brian. Gusto niya same amount na Action Brian. That's why it's either ilay ni ipalabay sa DILG Action Brian. Since sa Buwas Gadlaw may ipapubahan pa ni sa sanggo niyang panglungsod. Just like sa Gitimo, bala sa donation man sang syudad sa mga quake victims dito sa Mindanao nga 4.5 million pesos. Ini kwarta ini sang syudad hindi niya kay mga donations from Bacolod man nga mga friends nato na action day la. Yes, Action Brian. Sa quick response fund na siya sang CDRRMO. So 6 million pesos allowed man lang syudad nga magasto maghatag sang donation sa ibang nga lugar. Kung ang isa ka syudad or probinsya nagdeklarar sang state of calamity. So meaning hindi deliberate pa ni Buwas Galiya sa konseho. Most likely Action Brian maprubahan man na kay Sir Vargas apisar gadamo sa mga donations kung nagakabaton gikan sa ibang nga lugar, siya sa ibang nga pungsod, damo man Action Brian sang biktima dat sa sunod siya mas bayo na nga dako-dako ining ihatag nga donation or kwarta abi dito sa mga napektuhan gid sa palutok sang Bulkan Taal. Amo ning hambala non Action Dale nga masamin naton mabatian mas mayo nga ikaw maghatag ka sa kita ang hatagan Action Dale. Correct, Action Brian. Kaya magluwas nga napektuhan dito ang mga livelihood nila, di mga negosyo to Action Brian, halos sirado man. Dati dako-dako gini nga tayo maginanglaran para luwat ka makabangon ang probinsya sang Batangas. So ang magdaho sinito si Mayor Bing Linardia or any representative from Bacolod? Makapadala
ang syudad sang tiglawas or representative. Aha. Ay kinahanglan pa ni mga memorandum of agreement na action Yes, nga yes, permahan since amo na siya isa sa mga requirement nga ginakangayon sang Commission on Audit o CONCOA. Salamat, Action Dale. Sa Action Brian. Mga balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Maayong gabi lang sa kay Gio Orita, nag-monitor sa materiyon sa La Castilla na mga kaksyon. Araman nag-monitor sa materiyon si Nilda Siguanse, si Ronquillo Arcilias sa Kasiple. Ay, doon di amo ito nabasa. Ano naglapaw ho? Ronquillo Simeon Galiya. O gabi kalit. Naglain ng apelyido. Si Gerson Arcilias Kasiple naman, nag-monitor subong dira sa may Lirio, Barangay Tacoling. Salamat kay kayo, ano? Jo Marie Robles, sang Barangay Mansilingan. Highlight ko lang kay Jomar Ligaya Osorio. Good evening, Action Bright. Amyaw ko lang kuda bana ko nga si Idoy Rosorio or Osorio, naga-monitor gid. Rebecca Bolivar, naga-monitor mine ariman sa Jose Moncal Torilla. Si Glenn Dikina Merabi, sang Cadiz City Makaksyon, naga-monitor mine. And Rosemary Bailon, Merida Bailon. May gabi sa tanan nga taga Morsha from Rose Halinia sa Kuwait, mga kaksyon ba. Si Jedski naman niya, si Racarpio. Nagamonitor sa Japan kada gabiantis magtulog, pamatigid action live para maka-throwback kay Lola ko upod kami permi pamati. Bao, salamat dira sa inyo. Kay Mayan Latuza Caspi. Good evening sa tanan, pamati. Gid ko kada gabi. Hello gali sa kay Caspi family and Poniles. Ernesto Paul Parinio, salamat man sa pag-monitor. Action Bray ay kaulugtasan sang PLDT, no? Sige kami follow up kay 2 weeks na wala internet, pabungol-bungol lang si Kapitan Paul Parnia. Amo na basta nakuha na gani, mabudlay nagidlagson-lagson. Muna sa mga kababainhan, hindi nyo pag-ihatag, mas temprano pag kay yawan, hindi ko pangita, kinunoy kon. Amo man sa PLDT, kung bayad na, kagula na internet, pabungulan na kamo nila. Ay, sus ko. Philip Alonsagay, si Araman si Mike Sevan, naga-monitor man sa Abu Dhabi sa UAE Makaksyon, naga-monitor man si Material. Kumusta ka muna sa UAE? Subong tauhay na. Sige, may man, ano? Sa Sumagli, sinang gabi may sunog, ano? Check na ito niya. Good evening, Action Brian. Monitor kami ni Tamyaw ko lang family Tabares. Redimo, Daza, Bilnas, Abindan, kag sa tanan-tanan na lang ang taga-barangay Tampad, Kawayan. Kung makatamyaw ni Slableno, nang itag isa ka barangay, no? Manang nami, gina mo. Ang Team Kimbat naman sa Kanjakap Tapi, grupo sa Tapasiro ni Boss Alex, Bimbo, Prido, Randy, Iboy, Elmer, Bulag from Moring, Makilan. Good evening, Action Brian. Sakto ka sa ginhambalyo sang ligad na si Mana. Bakit sa second collection pa hindi na lang buong collection ihatag? Parte ni sa simbahan. Ano bukaran niya ng simbahan man? Good evening, Action Bright. Amyaw ko lang ng family Pacaldo. Sitio Cambaldes, si Palay City. Panamyaw si Dodong Pacaldo. Busog ng grupo pirme kay Caldo. Hi, good PM sir. Monitor lang kami diya sa Locsin 2. Tamyaw ko lang asawa kog anak ko na manamyaw si Chito Sanico. Salamat gid ra sa inyo. Good evening, Action Bright. Salamat gid sa kadagabi. Puno gid kami sa informasyon. Grabe pang spelling sa informasyon as in informasyon. Salamat gid, pwede ka hasta alas 10. Grabe na po ni mo haday. Murag ga-request hasta alas 10. Duwe, dito mo ko pagpatulogon, may nako na persa karon pagkabuwas sa gabi naman. Grabe pag yun ang imo, ano? Tagod PM, friend kong natulugan, si To Reynold, bugtaw pamati, ang horoscope mo from, nag-horoscope ko diya, ay man kong horoscope subong. Si Madam Tare, nagro pangita nila. Sige, why na kita sa igo pang oras makaksyon sa aton sila nga pagpangalagad
Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na magbanwa sa technical side. We have Action Henry Spulgar. Kaya daw hasta man palas Gisonya man guroning kay sa Action JM bahikin sa pang side. With Action Ann Defensor sa New Center, standby karon sa Action Night Patrola with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatyan ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Nagapasalamat kay kita na magilibati tabwa sa mga yapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.